Inisog ngayong araw, Abril 10 dahil sa economic holiday. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, mga biktimang nasawi sa pagkalunod at aksidente sa kalsada sa gitna ng paggunita ng Semana Santa, pumalo na sa 72 batay sa report ng PNP. Pangulong Bongbong Marcos Jr. pinatitiyak ang dagdag na pensyon para sa mga war veterans. Binigyang diin ang kahalagahan sa paggunita ng Araw ng Kagitingan. Samantala ay 137 komunista at lokal na terorista na neutralize sa unang quarter ng 2023 batay sa report ng Armed Forces of the Philippines. At sa ating international news, Saudi Omani envoys at Houthi leaders sa Sana, Yemen, nagsagawa ng peace talks. Ating sports balita naman, play-in tournament sa NBA, kasado na ang regular season, opisyal nang natapos. At live nationwide via satellite, narito po ang detalye ng ating mga balita. Iniulat ng Philippine National Police o PNP na 72 na ang bilang ng mga biktimang nasawi mula sa pagkalunod at aksidente sa kalsada noong panahon ng paggunita ng Semana Santa. Ayon sa pulisya, naitala ang mga ito sa mga lalawigan ng Ilocos, Cagayan Province, Central Luzon, Calabarzon at sa datos ng PNP, aabot sa 11 vehicular accident ang naitala sa bansa at 4 dito ay mga nasawi. Habang aabot naman sa 57 ang mga insidente ng pagkalunod na naitala, kung saan 62 ang mga biktima nito na hindi pa nakaligtas o hindi rin po nakaligtas. Kaugnay nito ay patuloy naman ang pagpapaalala ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. sa lahat ng mga turista at motorista na magdoble ingat sa pag-obserba sa mga traffic rules at speed limit upang maiwasang madawit sa mga vehicular accidents. Bukod dito, pinayuhan din ni General Azurin ang publiko na bantayang maigi ang mga bata tuwing family outings at iwasan din ang paglalasing habang nagsuswimming upang maiwasan naman ang mga aksidente sa pagkalunod. Samantala, aabot sa kabuang 31,238 ang bilang ng mga pasaherong naitala ng Philippine Coast Guard sa lahat ng mga pantalan sa bansa ngayong Lunes ng umaga. Sa datos ng nasabing kagawaran, umabot na sa 14,213 ang bilang ng mga outbound passengers na naitala, habang nasa 17,025 inbound passengers naman ang kanilang naitala mula alas 12 ng madaling araw hanggang alas 6 ng umaga ngayong araw. Karamihan sa mga ito ay dumating sa Batangas City Port at Manila North Harbor Port. Samantala, sa kabila nito ay inulat din ng Philippine Ports Authority General Manager J. Santiago na naging matiwasay naman ang naging sitwasyon sa lahat ng mga pantalan sa bansa mula Miyerkules Santo hanggang Linggo ng pagkabuhay, maliban na lamang sa mga mahabang pilang naranasan sa ilang lugar. Kaugnay nito ay itinaas din sa heightened alert ang Philippine Coast Guard na sasaklaw din sa summer vacation para pagsilbihan ang mga lokal na turista na bumabiyahe sa dagat hanggang sa Mayo at 31. Sa ibang mga balita, mga kabombo, Pangulong Bongbong Marcos Jr. pinatitiyak ang dagdag na pensyon para sa mga war veterans. Binigyang din ang kahalagahan sa paggunita ng Araw ng Kagitingan. May dagdag na report si Bombo Annalise Soberano. Pinasisiguro ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na dapat maayos na ang additional pension ng mga veterano bilang bahagi ng pagkilala sa naging kontribusyon ng mga ito para sa kalayaan ng bansa. Sa isang panayam sa Chief Executive sa Mount Samat National Shrine sa Pilar, Kabataan, inihayag nito na kailangan talagang gumawa na ng hakbang para ayusin ang pensyon ng mga war veteran, lalo na't kakaunti na lamang ang mga ito. Mulaan niya sa dating 5,000 ay nasa halos higit 1,000 na lamang ang mga ito. Marapat lang, sabi ng Pangulo, na kupkupin ang nalalabing mga veteranong nakipaglaban alang-alang sa kalayaan ng mga Pilipino. Sa ngayon ay nananatiling nakabinbin ang panukalang batas para sa additional pension ng mga war veteran na ayon sa Philippine Veterans Affairs Office ay nasa 25 years nang hindi umuusad. Samantala, binigyang diin din ng Pangulong Marcos ang kahalagahan sa paggunita ng Araw ng Kagitingan. Ayon sa Pangulo, layo ng okasyon ngayong araw na ipaalala ang naging sakripisyo ng mga Pilipino, veteranong sundalo man o sibilyan noong World War II. Nais nitong iparating sa bawat Pilipino ang kahalagahan ng pagiging makabayan at ng pagkakaisa sa buong bansa.
Ayon sa National Historical Commission of the Philippines, ang komemorasyon ng Araw ng Kagitingan ay idinaraos tuwing April 9 bilang tanda ng pagkatalo ng mga kawal ng Pilipinas at Amerika laban sa mga Hapon na naganap sa nasabing araw noong taong 1942. Dito rin nagsimula ang sapilitang pagmarcha ng mga Pilipino at Amerikanong sundalo mula Mariveles sa Bataan at ito papuntang Capas Tarlac na tinaguri ang bilang Bataan Death March. Sabi ng Pangulo, palagian din nating bigyan ng kahalagahan ang spirit of heroism hindi man sa battlefield kundi sa pang-araw-araw na hamon na ating kaharapin para depensahan ang ating sarili, ang sambayanan at maging ang ating bayan. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Spirit of Filipinos working hand in hand with allies overpowered enemy forces stranglehold over Luzon. Through significant victories at the Balete Pass, Villaverde Trail, and Besang Pass, it ultimately led to the defeat and surrender of the enemy later that year. Our world has turned many times since that war. We live in a different time now. Those who once faced each other in battle now work together for peace. So one might ask, is there still a need for heroes? Do we still have within us Filipinos that character of heroism that has defined us as a people for all our history? We need only look around us to find the answer. We see it in our veterans, some of whom are here with us today. They have passed on to us this shining legacy, this treasure for us to Ang naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala sa kaugnay pang mga balita mga kabombo, mga war veteran at mga survivors nila sa Western Visayas nagpaabot din ng mensahe kaugnay o sa paggunita na rin ng ika-81 taon ng Araw ng Kagitingan. May pag-uulat ang Bombo Radio Iloilo. Nakiisa rin ang mga war veterans at kanilang mga survivors sa Western Visayas sa ika-81 anibersaryo ng Araw ng Kagitingan. Isinagawa ang programa sa Balantang Memorial Cemetery National Shrine sa Haro, Iloilo City, kung saan dinaluhan ito ng mga magigiting na veterano na lumaban sa mga Hapon noong World War II. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Maria Lydia Guzman Caliano, anak ni Private First Class Jesus Regoso Guzman, na may edad na ngayon na 75 taong kulang. Sinabi nito na 12 taong kulang pa lamang ang kanyang ama nang sumali sa ikalawang digmaang pandaigdig. Anya, nagsinungaling ang kanyang ama dati at sinabi na 14 na taong kulang na ito upang makapailist sa Reserve Officers Training Corps Hunters na isang recognized guerrilla group. Naging espiya anya ng gobyernong kanyang ama sa 2 Japanese garrison sa Maynila. Muntik na anyang mapatay ang kanyang ama noon matapos pinagbintangan na sinabotahe ang radio room ng Japanese garrison, ngunit hindi ito natuloy. Sa ngayon na anya, nasa Maynila ang kanyang ama at may sakit na demensya. Kinikwento niya yung mga nakaraan, no, mga experience niya noong World War II. At age 12, war broke out and then he was enlisted sa ROTC Hunters, isang recognized guerrilla group in Manila. He served as a spy, as a courier for the Philippine government sa Pandacan, Manila. So kumukuha siya ng mga impormasyon doon sa garrison ng mga kampo ng Japanese. Si Maria Lydia Guzman Caliano. Para sa Bombo Network News, sino si Bombo Ayan Gahete para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 10 minuto makalipas ang 12 ng tanghali, pinayuhan ng ilang mambabatas ang Maynila Water Services Incorporated at Manila Water Corporation na paghandaan na ang paparating na El Nino upang maiwasan ang nangyari noong 2019 kung saan nagkaubusan ng tubig o halos nagkaubusan ng tubig. Ayon kay Quezon City Representative Marvin Rillo, pro ng Manila sa kakulangan ng tubig dahil sa demand nito.
Kung matatandaan, mayroong banta ng El Nino na maaring magsimula sa July hanggang sa taong 2024. Mababa ang tsansa ng pagulan sa mga panahong ito na magdudulot ng pagbaba ng level ng tubig sa mga dam. Nitong nakarang linggo, mayroong abiso na nagsimula na bumaba na ang level ng tubig sa Angat Dam mula 214 meters naging 199.76 meters na lamang at noong 2019. Dahil rin sa El Nino, bumaba ang level ng tubig sa Angat Dam at nagdulot ito ng matinding kakulangan sa tubig pati na ho sa mga karatig na lugar. Nasa 90% ng Metro Manila ay sinusuplayan ng tubig ng nasabing dam. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box. 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box. Samantala, kumuha tayo ng mga update at balita mula sa ating mga kasamahan sa labas ng himpilan dahil ang mga pasahero raw ng Ninoy Aquino International Airport nagsimula ng dumagsa pabalik sa Maynila. Yan ay pagkatapos ng paggunita ng Semana Santa. May mga nakapanayam si Bomba Kelly Cordero. Nagsimula na ang pagdagsa ngayon sa Ninoy Aquino International Airport ng mga pasaherong pabalik ng Maynila. Ito ay matapos ulitin ang kanilang bakasyon para gunitain ang Semana Santa. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo kay Jenny Copo at Trina Bas, hindi man nila nakasama ang kanilang pamilya nitong Semana Santa. Masaya naman daw silang kasama ang kanilang boss at mga katrabaho papuntang Cebu. Doon binisita raw nila ang iba't ibang simbahan bilang paggunitangan ng Holy Week. Sabay na rin daw dito ang kanilang pag-island hopping, kaya nila ay nasulit nila ang ilang araw na bakasyon at masaya sila ngayong makabalik sa Maynila. Kaugnay niya, narito at pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Jenny Copo at Trina Bas sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo. Ayun, unay kami pupunta rin sa simbahan, tapos kami ay kasabay na doon ng outing. Okay naman, kami ay nakasimba, tapos sa ibo ko doon ay kami ay kapag-outing sa magandang dagat. Okay naman, maayos naman ang aming Semana Santa. Nakabisit kami sa ilang simbahan doon sa Cebu. Tapos kasama na rin yung island hopping at saka pamamasyal. Samantala, ang bilang naman ng mga pasahero ngayong first quarter ng 2023 ay pumalo na sa 10 milyon. Ayon kay Manila International Airport Authority General Manager Cesar Chong, ito raw ay dahil sa muling pagbubukas at panunumbalik ng turismo sa Pilipinas. Dahil nga sa maluwag na restriction sa bansa kumpara noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Tumaas naman ng 158% ang bilang ng mga pasahero na tinanggap naman ng NAIA o Ninoy Aquino International Airport, ang halos dobleng dami ng pasahero kung ikukumpara sa bilang noong 2022. Tumaas din ang international flight movement ng Pilipinas na umabot sa mahigit 67,700 flights na mas mataas ng 77% kumpara noong 2022 na umabot lang sa mahigit 38,200 flights. Dagdag pa ni Chong na ito'y isang magandang indikasyon ng panunumbalik at masiglang ekonomiya at maging ang pagpasok ng foreign tourists sa bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Diyan pa rin sa NAIA mga kabombo, iniimbestigan na ng Anti-Trafficking Task Force ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA at Airport Police Department yung posibleng pagkakadawit ng isang airline personnel sa pagtulong sa departure ng mga biktima ng human trafficking at legal recruitment. Ginawa ni Immigration Commissioner Norman Tansinco ang naturang pahayag matapos na maharang ng mga opisyal ng Immigration Bureau ang isang babae na sinubukang makalabas ng bansa ng may peking immigration departure stamp sa kanyang pasaporte. Ayon kay Tansinco, nasa kasagsagan ng pagtatanong sa biktima, inamin nito na inasistihan siya ng isang empleyado ng airline na dating office mate umano nito sa queuing sa immigration departure counter. Ibinunyag ng bureau na nangyari ang insidente noong Abril 5 kung saan ang naturang pasahero ay nakatakdasan ng lumipad patungong Kuala Lumpur patungo ng United Arab Emirates kung saan siya ay na-recruit para magtrabaho bilang isang domestic household worker. Pinigilan siya ng isang BI officer na makalabas ng bansa matapos na makita ang kanyang pasaporte na mayroong immigration departure stamp na peke.
matapos makumpiska sa Document Forensic Laboratory ng nasabing bureau. Hindi naman na pinangalanan pa ni Tansinko ang airline na tumulong umano sa nasabing pasahero. Sa iba pang mga balita, ilang mga pasahero raw sa Parañaque Integrated Terminal Exchange ibinahagi ang highlight ng kanilang bakasyon itong nagdaang Semana Santa. May pag-uulat si Bombo JC Galvez. Bumungad ng magandang ngiti ni Nanay Seranilla habang ikinikwento nito sa Bombo Radyo ang kanyang naging highlight nang siya ay nasa kanilang probinsya pa nitong nagdaang Semana Santa. Ayon kay Nanay Seranilla, bukod daw kasi sa maraming mga nagsiuwian ng probinsya na kanyang ikinasaya, nakapiling niya sa Albay ang kanyang mga kaibigan at pamilya. Hindi maitago ni Nanay Seranilla ang kanyang saya sa tuwing siya ay nasa Albay kahit na buwan-buwan siyang umuwi doon. Narito pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Nanay Seranilla. Okay lang. Masaya sa Albay. Maraming nagbalik probinsya. Yun ang maganda doon. Kasamang family, kasama yung mga dating kaibigan doon, mga ka-seniors. Maliban doon, ang pinaka siguro highlight, yun nga ang celebration ng Holy Week, kung saan yung mga activities sa simbahan, mula sa recollection, confession, pati yung celebration ng Eucharist, mula Miyerkules Santo hanggang Saturday evening, yung Easter Vigil. Yun ang pinaka-highlight at yun ang pinaka-gloryosong celebration ng church. At yan ang bahagi ng pahayag ni Nanay Seranilla. Bandang alas 5 ng hapon nang umalis si Nanay Seranilla kasama ang kanyang pamilya pabalik ng Maynila at nakarating naman ng alas 8 ng umaga. Hindi naman anya nakainkwentro ng aberya si Nanay Seranilla pabalik ng Maynila. Ang ilan daw kasi ng mga kasabayan niya ng bus ay naiwan sa daan. Sa ngayon, dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange ay patuloy pa rin naman ang pagdami ng mga pasaherong labas-pasok sa terminal. Base na rin sa uling datos ng Parañaque Integrated Terminal Exchange, nasa humigit 34,000 na ng mga pasaherong bumalik ng Maynila galing ng kani-kanilang probinsya. At kani-kanina lamang Bombo Genesis at Bombo Marlene isinugod sa Tondo Medical Hospital ang isang buntis na pasahero matapos itong makaramdam ng stomach pain. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 17 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian, mga kabombo, lumagpas na sa 5% na itinakda ng World Health Organization o WHO ang COVID-19 positivity rate o porsyento ng mga nagpopositibo sa virus mula sa mga nasuring individual sa Metro Manila. Ayon kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, pumalo sa 6.5% ang COVID-19 positivity rate sa rehiyon noong Abril 8 mula sa 4.4% noong Abril 1 ng kasalukuyang taon. Ito ay bunsod na rin ng patuloy na pagtaas ng mga dinadapuan ng sakit sa nakalipas na unang linggo ng buwan ng Abril. Kabilang po sa mga lugar na lumagpas sa 5% benchmark ay ang probinsya ng Benguet, Camarines Sur, Cavite, Cebu, Davao del Sur, probinsya ng Isabela, Misamis Oriental, Negros Occidental, Palawan, Rizal at South Cotabato. Sa kabila ho nito, sinabi ni Department of Health Officer in Charge OIC Maria Rosario Vergere na nanatiling insignificant pa rin ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa dahil nananatiling mababa at napapangisiwaan pa rin ng ospital ang utilization rate nito. Samantala, ang Civil Service Commission hinimok ang 1.8 million na lingkod bayan na gawing inspirasyon ang mga fallen heroes kaugnay sa pagdiriwang yan ng Araw ng Kagitingan. May mga detalye si Bombo Alca Nunez. Nakiisa ang Civil Service Commission kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan sa pamamagitan ng paghimok sa 1.8 million na lingkod bayan na gawing inspirasyon ang mga bayaning nag-alay ng sarili para sa bayan. Inihalimbawa ni Civil Service Commission Chairperson Attorney Carlos Nograles ang kagitingan ng isang civil servant. Siya ay si Jose Abad Santos. Ang mismong presidente ng bansa noon na si Pangulong Manuel Quezon ay ipinagkatiwala sa kanya ang national
government sa ilang mga teritoryo. Nang mahuli siya ng mga Hapon sa Cebu ay hindi siya nagbigay ng kahit isang impormasyon laban sa bansa. Siya ay pinatawan ng parusang kamatayan at pinatay sa harap ng kanyang anak. Ang huling binitawang salita niya ay isang karangalan ang mamatay para sa kanyang bansa. Kaugnay nito, pakinggan natin ang naging pahayag ni Civil Service Commission Chairperson Attorney Carlo Nograles. As the nation observes the 81st Araw ng Kagitingan, or Day of Valor, the Civil Service Commission highlights the heroism of Filipino veterans and enjoins our 1.8 million lingkod bayan to draw inspiration from their stories of nationalism and patriotism. One civil servant we can collectively look up to is Jose Abad Santos. He was the 5th Chief Justice of the Supreme Court of the Philippines and considered a World War II martyr. At the outbreak of the conflict, he chose to remain in the Philippines. Ang pagkamatay ng ating mga bayani ay nagsisilbing paalala kung gaano kahalaga ang kapayapaan at kalayaang ating tinatamasa ngayon. Narito pa ang karagdagang pahayag ni Civil Service Commission Chairperson Attorney Carlo Nograles. Our fallen heroes, those who fought and died for our country's freedom and liberty, remind us of the values that are at the very core of our sworn duty as civil servants. Patriotism, a deep love and sense of gratitude for our motherland. May we all be inspired by their selfless acts of upholding the nation's interest over and above their own, of undertaking our duties with utmost professionalism and excellence. Samantala, sa ibang balita naman, suportado ng Civil Service Commission ang kampanya laban sa malnutrition kasabay ng paglunsad ng Philippine Multi-Sectoral Nutrition Project. Ito ay isang hakbang umano sa pagbuo ng matatag at maunlad na pundasyon ng ekonomiya. Naniniwala ang ahensya na ang pag-promote ng healthcare at nutrition sa bansa ay makatutulong rin sa epektibong human resource management at magriresulta ng competent government workforce. Para sa Bombo Network News, Bombo ay Canuñas nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Nasa kabuang 137 na komunista at miyembro ng lokal na teroristang grupo ang naneutralize ng Armed Forces of the Philippines o AFP sa mga ikinasang military operation sa iba't ibang lugar sa bansa mula Enero 1 hanggang Marso 31 ngayong taon. Sa isang statement, sinabi ni AFP Public Affairs Office Chief Colonel Jory Baclor na nasa 82 o 82 regular members ang na-neutralize ng AFP kung saan 17 dito ang napatay sa combat operations, 20 ang naaresto at 45 ang kusang sumuko sa puwersa ng pamahalaan. Liban dito, nakakumpiska din ng AFP ng 210 o 210 na iba't ibang mga kalibre ng baril sa inkwentro sa puwersa ng New People's Army 1PA at na-recover ang 109 na mga armas mula sa mga sumukong kasapi ng komunistang grupo. Nasa 51 naman ang nadiskobreng kampo ng mga NPA habang mayroong 87 ang anti-personnel mines o ang tinatawag na APMS ang nakumpiska. Sa ngayon, mula sa 22 natitirang guerrilla funds o fronts ng Communist Terrorist Group o CTG, tanging nasa 3 na lamang ang mga aktibo. 19 ang ikinukonsiderang mahina at malapit ng mabuwag. Sa teroristang grupo naman na Abu Sayyaf, nasa 30 miyembro nito ang namatay, 28 ang sumuko na at 2 naman ang nadakip ng mga otoridad. Ikinukonsidera ng Portugal ang Pilipinas bilang isang napakahalaga at interesting market para sa mga produktong karne nito dahil sa hindi mapagkakailang pagmamahal para sa pork dishes. Kung kaya't naghanda ang Portugal na mag-export ng mga produktong baboy sa Pilipinas sa oras na maging accredited supplier na ito. Paliwanag pa ni Antonio Tavares, kinatawa ng PhilPork, isang interprofessional organization ng pork industry ng Portugal, na may ilang parte ng karneng baboy ang hindi kinakain ng mga Portuguese
Portuguese at mga bansa sa Europa. Hindi yan katulad ng mga Filipino consumer. Ayon pa sa opisyal, sa oras na magkaroon na sila ng accreditation sa loob ng 2 hanggang 3 buwan, sisimulan na agad ang pag-export ng kanilang karneng baboy. Saad pa ng opisyal na inaasahang bibisitahin at i-inspeksyonin ng mga otoridad sa bansa ang kanilang mga pasilidad sa Hunyo ngayong taon na isa sa kinakailangan ng gobyerno ng Pilipinas bago yan makapag-secure ng isang partikular na bansa ng accreditation para maging exporter ng nasabing karne at iba pang meat products. Bago mabigyan ng accreditation ng isang applicant country, batay sa direktiba ng Department of Agriculture, dapat na maging miyembro muna ng World Organization of Animal Health ang isang bansa. Sa kasalukuyan, tanging China, South Korea at Japan pa lamang ang nagbebenta o nag-e-export ang Portugal ng kanilang meat products pagdating sa Asia. Karagdagan pa rin po sa ating mga balita, mga kabombo, dumako ho tayo sa ating mga balita sa probinsya. Ang Bombo Radyo Bacolod, meron pong report, 2 menor de edad patay matapos mabangga ang sinasakyang truck sa nakaparadang tricycle sa Sagay City, sa Negros Occidental. May report po dyan, mga kabombo, ang Bombo Radyo Bacolod. Patay ang 2 minor de edad na sakay ng isang truck matapos na ito ay mabangga sa nakapark na tricycle at dumiretso sa taniman ng tubo sa lungsod ng Sagay, Negros Occidental. Ang driver ng prime mover tractor head truck ay kinilalang si Venji Noynay, 35 anyos, residente sa barangay Rafaela Barrera, Sagay City. Sa kabuuan, 15 ang sakay ng truck kabilang na ang 2 minors na 12 taong gulang na babae at 13 taong gulang na lalaki na residente din sa parehas na lugar. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Police Colonel Roberto Enjape Jr., hepe ng Sagay City Police Station, nang galing sa outing ang mga sakay ng truck, ngunit dahil sa mabilis na pagpapatakbo ng driver, aksidente nitong nabangga ang nakaparadang tricycle. Dahil sa impact, dumiretso ang truck sa taniman ng tubo habang nagtamo naman ng malubhang sugat ang 2 minor de edad na parehas ng mga pamangkin ng driver. Dagdag pa ni Enjape na dahil nasa impluwensya ng alak ang driver, nagawa pa nitong suntukin ang pulis na rumisponde sa insidente. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Sagay City Police Station ang driver na mahaharap sa nararapat na kaso. Pauwi na sila, galing sila ng outing gamit yung prime mover tractor head truck na saka yung mga pasahero niya, yung mga pamangkin niya. Subalit mabilis yung patakbo ng driver at na out of control, nabangga niya po yung isang tricycle na nakapark sa daan. Tapos diniretso yung truck sa sugarcane plantation. 2 bata na minor, 12 years old saka 13 years old ay malubhang nasugatan at dinala sa hospital pero dead on arrival po. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental, ito si Bombo Zaldeforo II para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. 27 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Nagsagawa ng peace talks ang mga delegasyon ng Saudi Omani kasama ang Houthi officials ng Sana'a, Yemen. Ito ay sa gitna ng paghahangad ng Riyadh ng permanenteng tigil putukan upang mawagasan na ang military involvement sa matagal ng digmaan na nagaganap ngayon sa nasabing bansa. Agad na nakipagkita ang Saudi Omani sa pinuna ng Houthi Supreme Political Council na si Madhi al-Mashhat sa Presidential Palace ng Sana'a noong Sabado pagkarating nila sa nasabing bansa. Dito ay binigyang diin ng nasabing presidente na ang kanilang posisyon na naglalayon ng isang honorable peace kasabay ng paghahangad ng Yemeni ng kalayaan at independensya. Sa naturang pagpupulong ay sumentro sa iba't ibang usapin, kabilang na ang full reopening ng Houthi-controlled ports at Sana'a Airport, pagpapasahod sa mga public servants, rebuilding efforts at gayon din ang pagtatatag ng timeline para sa foreign forces na lumabas sa nasabing bansa. Kung maalala, mula pa noong taong 2015 ay sumiklab na ang digmaan sa pagitan ng Yemen at mga sundalo ng Saudi na kumitil naman sa buhay ng libu-libong individual at nag-iwan lamang ng 80% ng populasyon ng Yemen na kasalukuyang umaasa naman ngayon sa humanitarian aid na nagpapaabot sa mga biktima ng nasabing kaguluhan. Bombo Sports News. Sa ating
Sports balita mga kabombo sa mga NBA fanatics. Kasado na ang play-in tournament para ho sa playoff 2023 sa National Basketball Association o sa NBA. Kasabay ng pagtatapos po ng NBA regular season ngayong araw na to, na kumpleto ang magiging senaryo ng play-in tournament sa dalawang conference. Sa Eastern Conference, pag-aagawan ng Miami Heat at ng team na Atlanta Hawks, itong number 7 spot, habang ang matatalo sa kanila ay makakalaban ho ng sino mang mananalo naman sa pagitan ng Toronto Raptors at ng Chicago Bulls. Ang mananalo rito ay otomatikong pangwalo na sa Eastern Conference standing sa National Basketball Association. Para naman po sa Western Conference, mga kabombo, paglalabanan naman ng Los Angeles Lakers at Minnesota Timberwolves ang pang-pitong pwesto, habang sinimulan na o sino man sa kanila ang matatalo ay makakalaban ng winner sa pagitan naman ito ng New Orleans Pelicans at ng Oklahoma City Thunder. Pagkatapos ng play-in tournament, susunod na po ang NBA Playoff 2023 na nakatakda naman sa Abril 17 oras sa Pilipinas. Mga kabombo, ka-Star Nation, yan ang kabuuan ng ating balitaan sa Bombo Network News Noontime Edition. Mula ho dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Bombo Hanay sa Udto diri sa DOFM Bombo Radio Iloilo flagship station sang the undisputed number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Lunes, Abril 10 tuig 2023. Subong adlaw holiday bangod nga aton sini nga gina-komemorar ang araw ng kagitingan or Day of Valor. Sa aton sinikiron niya nga mga kabombo sa gyapon ini mo lagarimang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Mga nagapauna kag dalakuan sini nga mga balita aton sini nga igapatpat diri sa aton nga pagpangalagan. Mga veterano nga soldado nagapilar nga presyaron sang mga ulihing tubo ang ilang rangin na kontribusyon. Sa iban pa nga mga balita, mga bouncer ipaidalom sa training. No training, no duty. Patay ang isa ka senior citizen matapos na bungguan sa motorsiklo sa Banwa San Dueñas. Manuglibod sang uga, hindi lang kay ugang ginalibod, kundi lakip na illegal nga druga. Dakop sabay basta operation. Samtang Lone District Representative Jam Baronda nagpanguna sa survey sa pinakamaing performance nga kongresista sa Western Visayas. Statistically tied ni sila ni 3rd District Board or 3rd District Congressman Nonoy Lorenz Defensor. Sandig sa pinakabago sining resulta sa Boses ng Bayan, RP Mission and Development Foundation Incorporated. Mga taxi driver nagaproblema sa masobra 2 ka pisos nga pagsaka or ginalawman nga pagsaka sa presyo sa nga gatong gasolina buwas nga adlaw. Kag pila ka mga nakapalagyo sa pag-raid sang uwakan ginapangita karon kay imbitaron sila nga mag-try out sa 100 meter dash. Now, pwede ko na ipasakop sa Olympics ang abilidad sang mga nagtambong sa uwakan nga terribly kadasig magdalagan. Muni madalagkuan ang mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalaga diri sa Bombo Hanay sa Udo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Mayara kita sang special draw winner. Oras na para malaman natin ang mananalo ng special prize mula sa Silver Swan sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Ginawyatan naton sa Sinimatinion ang pangalan sang aton sining special draw winner para sa ukon na nagikan sa Silver Swan. Sa aton sini karon nga mga kabombo magluwas sa daily draw nga magamit ang proof of purchase ng Silver Swan. Mayara pagidya sa special draw ang Silver Swan para sa aton sini nga pumalasakop. Ini bangod man sa salig sang Bombo Radio, no, sa salig sa Bombo Radio sang Silver Swan nga ang premyo nagatupa sa winner kag ang winner iyang nagahulat sa premyo. Wala sang hukus-pukus kag lehitimo sini nga mga tagpalasakop ang nagadaog. Gani
Panginbulahan, congratulations sa aton sini nga special draw winner makabaton sang special prize nga 500 pesos cash taga Barangay San Juan sa distrito sang Molo, 55 anyos. Siyempre, ang iya sining proof of purchase, Silver Swan Soy Sauce. Congratulations, Teresita Villaruel. Teresita Villaruel, ginlawag ikaw ni Bombo Cham, 36 minutos na kaligad sa tak ng alas 12. Gani, may 24 oras ikaw sa pag-claim sa imo sining special prize nga 500 pesos. 500 pesos ang batunon special prize sa aton sining special draw ginadulong sa inyo sa Silver Swan nagikan iya sa Barangay San Juan, distrito sang Molo. Teresita Villaruel ang iya sining proof of purchase. Syempre, why na sang iban pa Silver Swan Soy Sauce. Oras sa Bombo Radio Iloilo Philippine Standard Time. 36 minutos na ang nakaligad karon sa tak nga sini nga las 12. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo ginpagwa sang isa iya ka survey firm, no, ining boses ng bayan, RP Mission and Development Foundation Incorporated, nga kung sa diinti ilagin hingadlan ang mga may maayo or pinakamaayo nga performance nga kongresista diri sa Western Visayas. Statistically tied karon nagapanguna sa pwesto way jutay kata mga bansyanay nanday Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda nga mayara sang 88.5% kag 3rd District Congressman Nonoy Lawrence Defensor sa aton sini Macbumbos Nonoy Lawrence 88.9%. No, statistically tied sila ni Congresswoman Jam Baronda. Di isa man ini sa nagapamatod karon nga gina-aprisar kag sandigman sa pagtuon sang RP Mission Development Foundation Incorporated nga naga-perform ang aton siniya nga mga kongresista diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Ang iban sini nga mga district representative karon sa bahin sa probinsya aton man sini tingwaan niya nga malabot diri sa aton sini nga pagpangalagad. Pero ari karon anay tutukan naton diri sa aton sini nga palatuntunan, syempre ang representante Lone District Representative sa syudad sa Iloilo, si Congresswoman Jam Baronda. O kung ano ang iya sining mahambal abi sa sining latest survey karon nga ginpagwa sang RP Mission and Development Foundation Incorporated. Ara man ang mga pangalan sang iban sini naton iyang mga kongresista, pero ti ang sa ibabaw sini o kung nangyara sa top spot sa aton sini nga mga kabumbo, lunsay mga Ilonggo kag taga-syudad kag probinsya sang Iloilo karon. Ti kabahin sang talaksan sa sining survey amo ang district representation, ang legislation, constituent service, ethics, and accountability lakip na sinadri ang accessibility and responsiveness. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, ti ang House of Representatives sa Public Satisfaction sa Western Visayas Survey ang kabahin sang national poll sang RPMD sa Boses ng Bayan nga ginpatigayon sadtong February 25 to March 8 sang RP Mission and Development Foundation Incorporated. Isa ini siya ka nationwide survey nga ginapatigayon sa kada legislative district sa kada rehiyon nga may kabugusan nga 10,000 respondents nga may registered nga mga registered voters. Ang sampling margin of error sa aton sini nga mga kabombo is plus minus 1% nga may 95% confidence level. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo. O ti standby kamo kay kuanta sang iya sining panuaron karon ang Lone District Representative sang syudad sang Iloilo. Ngati hindi man lipod sa ibalo sang aton sini iya nga mga kabumbo. Kada magbalik gani diri sa syudad sang Iloilo nga aton sini nga kongresista, may dalagid sini nga proyekto sang damlag lamang nagpanagtag sang 18 sini ka mga emergency response vehicle. Si Congresswoman Jam Baronda, may mga housing project man sini nga patigayon, no, sa aton sini mga kabombo diri sa syudad sang Iloilo.
kag madamo sang iban pa. Rason nga ti gina talupangod gid sang iya sini nga mga constituents. Diri sa syudad sa Iloilo ang performance man, no? Kag mga proyekto nga ginadala diri sa aton sang aton sini nga Lone District Representative. Sa aton sini karon mga kabo. Mga oras naton is 41 minutos na ang nakaligad sa takna sining las 12 diri sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto. Standby ka mo sa aton sini mga kabombo kundo lang alang si Congresswoman James Bombochari anay kay importante man ining pag-apilar diri karon sang isa ka veterano nga soldado nga kun sa diente nagaano ni siya nag-apilar sa mga ulihing tubo nga kung tani apresyaron man ang ila sini nga nangin kontribusyon, no, sa pungsod Pilipinas, no, sa bugos nga pumuluyo sa nga pungsod, ang ila sini nga kaisog kag pagkabaganihan, kag dapat mensahe sang veterano nga soldado ti sinya dapat mangin maayo nga pumuluyo ang mga ulihing tubo kag magtutok kid kuno sa ila sini nga pagatuon. Check tabla si Bombochari galia sumagpaw sa iya sini nga follow-up report. Oras naton diri sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 42 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga alas 12. Check naton si Bombochari. Bombochari sa report, please go ahead. Apilar subong Bombo Champ kaga nagapanugyan subong ang isa diri ka retirado na nga miyembro sa nga Philippine Army nga ti apresyaron man sang mga ulihing tubo ang ila sininangin sakripisyo bilang mga soldado sa pagpakigbato man para sa kalinong pagkatawhay sang aton sini nga pungsod. Inino may kaangtanan sa pag-celebrar subong pag-commemorate sang ika-81 na nga anibersaryo ni tuig sang araw ng kagitingan nga ti gina-commemorate gid sang mga katapo sang Veterans Federation of the Philippines. Kag ti subong gid gani nga adlaw naga-celebrate ini sila sang anibersaryo sang araw ng kagitingan sa may libingan ng mga bayani sa bahin iya sang Quintin Salas sa may distrito sang Haro. Kag ti diri sa nangin interview man sang Bombo Radio kaya retired Colonel Guillermo Matiling Jr., miyembro ini siya sang Veterans Federation of the Philippines, nga sunod diri sa iya, mostly nagaselebrar man lang sa nga commemoration kalabanan amo man ang mga katapo man niya nga mga soldado nga retirado naman. Nga sunod diri gani sa iya nga sa subong do hindi na madumduman sang mga ulihing tubo sang mga kabataan ang pagsakripisyo man sang mga soldado. Iya diri gani gid pahayag nga 81 years ago sang Abril 9 sang 1942 kaya amo ini ang ilagid nga una gid nga gina-commemorate ang death march no sang masobra 5 to 18,000 ka mga soldado Bombo Champ kag 500 to 650 tanan ka mga Amerikano naman nga soldado amo ang napatay sa death march nga ti masobra 10 kilometros halin sa may Mariveles Bataan pakadto sa may area sa nga Capas Tarlac. Paglinibo nga mga soldado nga Pilipino ang napatay bangod sa pagsapriso kag iban pagid nga diseases diri. So suno sa iya dapat ginadumdum sang mga kabataan ining mga pagsakripisyo sang mga nagkalamatay na nga mga soldado kag dapat man i-honor ining sakripisyo man sang mga soldado nga ti veterano kaangay man sa iya nga ti nagdepensa sang teritoryo naton sang pungsod naton kag naga-maintain sila sang peace and order, especially nga ti may problema sa insurhensya ang pungsod Pilipinas. Gusto niya nga ma-realize man kag ma-apresyar ang ila sini nga binuhatan bilang mga soldado sa pagprotekta sa aton sini nga pungsod. Kag suno sa iya ang mga ulihing tubo subong ang mga kabataan kinahanglan magsakripisyo man para sa Pilipinas. Hindi man kinahanglan Bombo Champ nga mangin soldado man ang mga ulihing tubo para mangin maayo nga pumuluyo. Mag-eskwela lang sila sang maayo, isa na ina kapag serbisyo sa aton sini nga pungsod. So yari bala pamatian ang nangin interview sang Bombo Radio kay Colonel Guillermo Matiling Jr.
or Day of Valor para sa mga veterano naton nga nagkalamatay sang April 9 of 1942 sang nagsugo ang ilang commander nga Amerikano nga mag-surrender. So out of the 82,000 nga Filipino and American soldiers, ang siguro mga 80,000 ang nag-death kasama sa death march. Out of that, about 18,000 Filipino soldiers died during the march and about 600 Americans also died. Now, sang na-prison na sila, another 20,000 ang nagkalamatay because of disease, because of hunger. Ganon. Now, we always celebrate that, but mostly ang naga-celebrate gid ang mga soldado. It's natural because we soldiers experience the same way they had, no? Ang amo na experience mo man. It's natural also nga madamo nga mga civilian naton, mga citizens nga wala na masyado ma-appreciate na eh. Imagine 80 years. So hindi na sila kadumdum. Very few of them experienced war, di ba? Duway na sila. Pero kinahanglan naton nga i-celebrate, i-honor na ang ilang sacrifices because one, wala sang country, no self-respecting country ang nag-exist nga wala sang armed forces. Because we always need the armed forces. Kaya amo na ang magdepinsa sang aton nga territory, mag-maintain sang peace and order. Para sabi na sa aton, may problema kita sa communist insurgency kag sa terrorism. So we need soldiers. Now, ang makuha naton nga lesson para especially para sa mga kabataan, kahit 82 years ago pa, wala na sila ka ideya. It's not wala man na permi gina-discuss abi mo ang kabataan is dapat madumduman sang ma-realize ang kabataan nga nahanglan naton ang mga soldado. Kaya amo na ang magdepinsa sa aton para nga makapangabuhi kita sa maayo, maka-eskwela kita. Now, we should always remember that this is ginahimo ni sang soldado out of their love for our country. Tungod sang pagpalangga sang soldado sa ilang nasyon, sa ilang mga countrymen. Ang aton mga kabataan, dapat panumdumon nila ni kinahanglan naton magsakripisyo para sa aton country. It's not necessarily nga magsoldado gid sila, but they should be good citizens. And kung ano ang maobra nila sa ilang community, himuon nila. Because that too is service to our country. Mag-eskwela sila maayo, hindi sila magsinabad, hindi sila intra sa mga komunista. Support lang country. Amo gina ang lesson na mahatag sa mga cities, sa mga aton nga mga kabataan. We do not expect them to fight, every one of them, but we expect them to become good citizens. Mga kabombo, si retired Army, Colonel Guillermo Matiling Jr., miyembro ini siya Bombo Champ sang Veterans Federation of the Philippines sa Santa Barbara Post ini siya. Subong Bombo Champ, 73 years old na si Colonel Matiling Jr. Kagasuno gani sa iya Bombo Champ, mga sa sulod sang 25 katuig niya nga nagserbisyo bilang katapo sang Philippine Army. May ara mga 4 o 5 na kabeses nga gamayan nang ini siya mapatay para gani sa pagserbisyo sa pungsod. Nga may ara nga sang na-assign ini siya sa bahin sang Mindanao, nga halin siya sa South Cotabato, suno sa iya padulong gani sa probinsya sang Sultan Kudarat. Maayo lang nga may ara sang mga katapo naman nga daan, mga kaupod yaman sa Philippine Army nga nagapugong sa iya nga hindi anay magdiretso pakadto sa area sang Sultan Kudarat. Kaya ila sini na nahibalaan base sa impormasyon nga may nagabantay gali nga mga rebelde nga grupo sa highway mismo kaga may plano nga magpang-ambush sang salakyan sang Philippine Army. Rason nga wala sila nadayon kag ang suno sa may impormasyon man nga ila nabaton bangod wala sang may nag-agi nga katapo sang Philippine Army sang amo sa tunga tiyempo ang gin-ambush ya sang mga rebelde nga grupo amo ang salakyan sang DPWH. Mayara man Bombo Champ suno sa iya
nga gamayan lang man siya madala sa massacre sa Sulu sa nga tiyempo man nga siya ang ipadala kun tani dito apang waay man madayon kaga kaagi naman ni siya nag-crash ang iya sini nga eroplano nga ginsakyan kaga nag-force landing man sa may Tarlac. So tama kadamo sang iya diri nga nangin experience kaga sunod iya mga sakripisyo para ti sa kalinong kagkatawhay sa nga pungsod Pilipinas rason nga ti gusto niya nga ma-appreciate man sang mga kabataan sa subong sang mga ulihing tubo ang ila sini nga mga nangin sakripisyo man. All right. Ining si Bombo Chari Galia sumagpaw para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kid Bombo Chari sa imo sining follow-up report. Ti sa subong sining mga panahon, ano ang masami naton mabatian iya sa mga pamatanon? Kung hindi iya unod sang kontrobersiya, unod sang tupiko kay man imbolbado sa rambol, pagpanghaboy sang bato, so on and so forth. Sa aton sining mga kabumbo, ti ang mga katigulangan naton nagaugtas kag sarang palang iyaga paminsar sila nga sinyaway kamo abi maka-eksperyensya sa eksperyensya namon sa tomo, no? Ang amon sini nga mga sakripisyo para nga maangkon nato ang aton sini nga kahilwayan batok iya sa mga mapiguson sini nga mga sahi isang dumuluong nga tuyo nga magsakop sa aton. Ti mahambal abing mga pamatanon nga ti choy salamat gid sa inyo sini nga sakripisyo. Ti anhon tanabi kay ti ulihing tubo kami iya. Pero ginapasalamatan man namon ang inyo sini nga mga nangin sakripisyo kag naagom subong namon kag gina-enjoy namon subong ang pangabuhi nga hilway sa anuman nga sahi iya sang kung ano man dira nga mga sistema. Isa na dira sa aton sini nga mga kabumbo, hindi man niya basta-basta pangabuhi sa tong tion nga damo iya sang mga dumuluong nga tuyo nga nagatuyo kung tani nga magasakop or nagsakop na gani sa aton. Kalay kiti ang aton siniya nga mga soldado nagpanindugan, no? Nagpangisog nga kung kaysa ti hindi man lang niya kusog ang magapangibabaw. May mga sitwasyon man iya nga ti kon ginagamit sininimong imo utok, taktika kag ihibado, madaog mo gid ang imo sini nga pangontra apisar nga ini siya ang puwersado kag madamo sang resources. Sa aton sini karon nga mga kabumbo, ti rason nga tagsa sini katuig mayara kita sang gina-celebrar nga liberation of Panay and Romblon. Mayara man iya sang araw ng kagitingan, agod nga hatagan iya sang kabilinggan, apresyaron kag pasalamatan ginaton ang mga veterans naton, veteran soldier. Ang iban sini sa ilati, ang ilang nga mga kabataan, ilang nga mga kapuhan, bangod nga gusto kag luya gid iya nila nga sundon ang mga tapak sang ila sini nga mga kaluluhan, paryente nga nagpanindugan nga dipinsahan ang aton sini nga pungsod, nagasulod man iya sa Armed Forces of the Philippines. Kag nagapanerbisyo sa pagproteher, no? Sa aton sini iyang pungsod. Ti sa karon apisar nga lunsay handumanan kag mga sadto-anay na lang sugilanon ang mabatian naton sa aton sini iyang mga war veterans. Pero kung hindi tungod sa ila, sa aton sini nga mga kabumbo, ti laban-laban sini, way man naton mangkon kung ano karon katawhay, no? Ang aton sini nga pangabuhi diri sa pungsod Pilipinas. Oras naton sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 12. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa, dugang nga mga balita kaga impormasyon, mga bouncer ipaydalom sa training, no? Ang training eksakto, matutuod. Hindi kay iban sini nga mga
bouncer, ginakuha nga bouncer, basta dagko, lawas, dagko, butkon, dagko pa, no? Ang hawak, dako man. Oh, ti bouncer na. Kapin pagid kon dako, lawas, tatuan, bouncer na dayon. Por Diyos, por Santo. Tiyambal sa aton sin motoridad, dapat ipaydalom sa nagakigo sa nga training. Kay no training, no duty. Lakip na si Andrea, liwat naton nga pagpakigangot sa kay Congresswoman Jambaron, dakang iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum oras. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 9 to 15, 2023. Sa sining Abril 14, Biyernes, ang Rains Band ang liwat nga magabalik sa stage para sa isa ka great musical show sa Thank God It's Payday. All yours umpisa alas 6:30 sa gabi. Sa Abril 15, Sabado, si Mr. Totong Villaruz and his dynamic band na magabalik agad liwat nga maglingaw sa inyo with their carefully selected songs sa Concert at the Plaza, Blasting Your Way, umpisa alas 6 sa gabi. Sa mga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Abril 16, Domingo, kafiestahan sang Divine Mercy. Sa ining adlaw, ginaagdang tanan nga mag-attend sang Eucharistic celebration sa La Tolda to celebrate the overwhelming mercy of Jesus Christ. Magasugod, alas 11 sang aga. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud madetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital,
Ukon, ara sa luwas ang pungsod, nakasala kag mapreso kung hindi makapiyansa? Kalabanan, nag-aabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag ukon email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sapiak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan ukon iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinhanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS kung maggamit sang syringe o kung ringgilya nga nagamit sang may kaangay nga balatian. Naganerbiyoso o kung bayolente man nga mangin kabangdanan sang aksidente o kung kamatayon sang user o kung sang iban nga tawo. Makahimo sang krimen. Para masustiner ang kagastuhanan sa iligal nga droga, nagapangawat ang iban nga mga drug user. May iba naman nga nagasulod sa prostitusyon, sugal o kung nagahimo sang krimen nga makapalala sang sitwasyon. Makaapekto sa paminsaron, pagkapraning o kung paglain sang paminsaron, ang pila lamang sa mga balatian sa panghuna-huna nga dala sang iligal nga droga. Pwede ini nga mangin kabangdanan sang kamatayon sang user o kung sang iban nga tawo. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tig-ilinit na mga kabombo. Dry season na diri sa aton. Mayo ini nga tiyempo agod maglaga upod sa mga biyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadalas ang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga manging komportable kag hiluay sining mainit nga tiyempo? Magpabilin nga hydrated o kung mag-inom sang madamo nga tubig. Nagapanguna ini sa listahan agud makalikaw sa tuman nga kainit. Magluwas nga nagapanubo ini sa temperatura sang lawas, malikawan pa ang dehydration nga makadala sang sakit sa ulo, pagpangluya, kalingin sang ulo kag indi maayo nga modo. Ini nga mga sintomas ang sarang makaguba sang kuntani masadya nga pagbiyahe kag pagbakasyon. Para mangin hydrated, mag-inom sang bastante nga tubig sa bilog nga adlaw, bisan pa nga ikaw wala nakabatsyag sang kauhaw. Magbalon sang tubig o kung magdala sa mga reusable bottles, agud sudlan sang tubig, kag likawan ang mga disposable nga plastic containers. Mag-refill sa mga hotel o kung water refilling station sa lugar, diin ka nagalagaw o kung nagabakasyon. Magsuksok sang mga nagakaangay nga bayo. Pilia ang mga manipis, medyo mahalog, mamagan kag light-colored nga mga panapton. Ang mga human sa cotton, rayon o kon linen ang ginarekomendar tungod sa kabugnaw sini. Magbalon lang sang scarf o kon jacket kung malawig ang biyahe o kung magasakay sa air-conditioned nga mga salakyan. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan. Sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa.
ang mga nabilin nga pagkaon. Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa nga bombo hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Yari na karon sa aton sining nga linya live via Viber si Lone District Representative Jam Baronda. Congresswoman Jam, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa bombo hanay sa udto. Bombo Cham, may ugto kag amuman sa mapalangga naton nga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. First of all, congratulations sa Congresswoman Jam kay isa ikaw sa mga nagapanguna sa RP Mission Development Foundation, boses ng Bayan Survey nga may 88.5% ang pinakamaayos sining performance ng kongresista sa Western Visayas. Congresswoman Jam. Yes, Bombo Cham, no, I am humbled and thankful that ang mga palangga naton nga Ilonggo na-appreciate nila ang kind of public service that we have been doing. Well, this is a validation siguro nga ang gugma kuhok mo is delivered and felt by the people. Our battle cry resonates no in the minds kag sa hearts sa mga pumuluyo kag ini na validate man paagi sa metric survey nga ginuhat sa RP Mission. Well, Bombo Cham, para sa aton, this is an inspiration for me. I'm challenging myself to do more and to do better. Ining survey, Congresswoman Jam, balasian sini is direct representation, legislation, constituent service, ethics and accountability, lakip na dring accessibility kag responsiveness. Ti isa sa amo sini nga mga balasihan. Ikaw isa sa mga nangingintap, statistically tied ikaw with the Congressman Nonoy Lawrence Defensor. Anong imo sining reaksyon diri, Congresswoman Jam? Well, para sa ato, no, congratulations sa tanan. Even sa tanan nga representatives because I really believe na hindi man lang amo na kahapos ang amon nga trabaho. So there are aspects that we need also to deliver nga sometimes hindi na beyond sang ambit sa amon nga power, but because ginatawag natin nga public service, yari kami diri no para maghatag sang matuod-tuod kag tulid nga pagserbisyo. On my part, nakita man siguro sang pumuluyo halin sang pandemic na si Kong Jam wala gid nagpabaya, and ginabalance naton ang tanan natin nga program santo man sang una nga pagbugtaw ko sa pagserbisyo bilang SK President to develop the social, physical, emotional, and moral well-being sa una youth. Subong ginatanaw ko in a larger perspective na either young people or old people. Okay. Congresswoman Jam, may pamangkot ako si mo. Basi kung mahatagan mo man sang sabat ini kay may nagahambal nga ti nyali ko bimangkot kay Congresswoman Jam kung deserve man nga mag-top sa survey, Kong? Well, it is not me who should decide if I deserve it. It is the people of Iloilo City ang dapat natin pamangkuton. And it simply shows niya sa survey na gwa man ina. Kumbaga pa, Congresswoman Jam, resulta ini sa kung anong nangin performance nimo. Yes, Bombo Cham. Okay. Kung bangod siniti, makabig man naton ining do encouragement sa imo, ekspektaron pa ginaton more services, more projects para iya sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo, Congresswoman Jam? Yes, definitely, Bombo Cham. That is why I'm flying this afternoon para nga at least kung ano pa ang kinahanglan natin may mitingon ng mga lain-lain nga ahensya sa gobyerno sa Manila para at least mas may madala tayo kita nga mga programa kag project nila sa syudad. Remember, budget call na March 30, na-extend na until May, I believe. So kinahanglan mauna-una kita to anay kag mahimakas para sa aton mga katawhan sa syudad sa Iloilo. Damo gani sini iya nalipay kay kada balik kuno ni Congresswoman Jam diri sa syudad sa Iloilo, bit yadayon ya mga projects kag dugang nga mga serbisyo para sa pumuluyo kag well represented gid kuno mga pumuluyo diri sa syudad, Congresswoman Jam. And thank you so much, Bombo Cham, no? Kag of course initanan because of a collaborative effort with the local government unit headed by our mayor Jerry Treñas, no, who keeps us encouraging us always, supporting us, and to do good and to be better. Ti pariyo lang kaya mga top leaders sa syudad sa Iloilo
may ara man sang tagsa-tagsa sini ka mga survey nga ginpatigayon ang RP Mission. Si Mayor to nag-top man to katulad sa imo, Congresswoman Jam. Yes, he was texting gani kagina, congratulations. Siling ko mas congratulations to you because you're our leader. You keep us, you encourage us always. Hambal ko sa iya. Congratulations kay Mayor Jerry. All right. Sige, Congresswoman Jam, balang ko medyo masako-sako ka pa kay mabalik ka naman sa Metro Manila para nga maghikot sang dugang pagin sini nga mga dalo naman diri nga mga proyekto. Thank you so much sa imong sini nga time maayong hapon gid, Madam Congresswoman. Madamo nga salamat kin Bombo Cham kag sa palangga na kun nga pumuloy sang syudad sang Iloilo. Salamat gid sa inyo pagsalig sa aton. To God be the glory. All right. God bless everyone. There you have it, si Lone District Representative Julian Jam Baronda. Ti ambal sang kongresista, kung ako yung magkuton mo kung deserve ko nga mag top notch chair sa sining survey nga ginpatigayon sa pinakamaayo nga performance ang kongresista sa Western Visayas. Sinya ti way man ko sinaya nagamba kung ti pumuluyo niya ang inaya feedback inaya sang pumuluyo. Sa aton sining mga kabumbo. Ti alang-alang pabulag-bulagan mo lang na to ang mga proyekto, mga housing project, nagkalain sining mga additional services man iyang funded sang kung hindi man funded through the efforts of the Office of the Lone District Representative sang syudad sang Iloilo. Alangan mo lang na yapiyungan kag pabungol-bungulan mo lang kon naga-perform gyud man ang aton sini nga kongresista kag mayong representasyon naton. Kay ti mayo man to ang relasyon ni Congresswoman Jam kag ginapakita niya man ngiti ang iya sini iya nga ginapanindugan ako nanong ginpromisa yas pumluyo ang hope ko gugma ako ang iya sini ang battle cry kumbaga. Sang siya nagtanyag sang iya sini iya nga kandidatura tubtob sa Sinimatinyon, ginatuman lamang sang kongresista. Oras naton sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 13 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Tapos ang feedback kani nga nabaton man kita nga siya tido sadto anay do why gid do why magani kitak balukon ano ang plastada sinadre sa aton sini nga mga kabumbo ti paano naton matutukan kung bala naga-perform ang aton sini nga mga kongresista. Ti mayo man ni kay ang RP Mission and Development Foundation Incorporated nagpatigayon sang pag-survey. Ti kunti mabalanta kung ang aton sini nga mga representative nagahulag, naga-perform sa aton sini nga mga kabombo kay ti ang iban do katulad mo lang inaiyang duway mo lang may gabantay sa aton ti bay na attend lang ta diri sa sesyon attend lang ta pero pakita pero pa-picture lang kita solve na dayon. Pero kung may mga kasubong sini nga ginatakos ang performance ang isa iya ka representative sa aton sini nga mga kabumbo, ti kunti may pamatod kag makambal kita nga tinaga-perform gyud man ang aton sini nga mga opisyales. Say maswid sa kay Mayor Jerry Treñaso ti ano man statistically tied man sila ni Mayor Benitez no? Sa survey nga ginpatigayon sa RP Mission and Development Foundation Incorporated sa aton sini nga mga kabumbo ti makita naton ang itsura sang aton sini iyang mga lideres, mga opisyales diri sa syudad sang Iloilo nga yara sa top spot, tino kasubong iya nga ti always nga bugalon ang mga Ilonggo kay may mga lideres sila nga katulad sang aton sini nga alkalde kag sang aton sini nga representative. Same as with sa mga naga-represent sang tagsa ka distrito sa probinsya iya sang Iloilo. Sa aton sini nga mga kabumbo ti ang performance ni Congressman Nonoy Lawrence sa defensor sa bahin niya sang tercer distrito. Hindi mo man sini ako kag kada balik yan diri daw kasubong man sa
kay Congresswoman Jam, kag subong man sa iban sini naton iya nga mga representative nga kada balik nila dire may good news nga dala, may proyekto nga dala, may services nga dala. 15 minutos nakaligad sa takna nga launa. Ang mga bouncer bala nagakadapat nga magpaidalom sa formal or official training. Pagkatapos nila sa training, may mga certificate ini sila nga baton, mientras tanto nga wala iya maka-undergo sa training, no training, no duty. Amo sina ang ginpahayag diri sang konsyal nga nagaduso sang ordinansa, may kantanan sa nagatutok karon sa aton sini mga bouncer, no? Ini in line or in connection man sa mga nagliligad sini nga mga kinagamo nga nagluntad diri sa mga clubs, diri sa mga night out spots sa syudad sang Iloilo, nga kung sa dinin nilang iya customer, ang mga nagalinaway, pati a bouncer nagapanglaas ang monoblock nga siya nagapanglapdos ang uway. Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Jel, sa report, please come in. Bombo Champ, hindi na magpahanugot ang syudad sang Iloilo sa mga bouncers nga mag-duty sa mga establishmento sukon mga night out life kung wala ini sila nakaagi sa training sang Supervisory Office for Security and Investigation Agencies sang Philippine National Police. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Clara Del Nava, proponent sang ordinansa nga nag-regulate sa mga bouncers diri sa syudad sang Iloilo, yaging payag nga ma-back to zero ang mga establishmento nga may yara ang mga bouncers bangod kinahanglan na gid ini sila mag-agi sa accredited anay nga training center base man sa napasar nga ordinansa sa may Iloilo City Council. Paatag sang konsehal hindi pagbatunon ang mga bouncers sa mga odobrahan kung wala ini sila sang may ipakita nga certificate halin sa may SOSA o kung ining Supervisory Office for Security and Investigation Agency sa idalom sang Philippine National Police. Magluwas diri Bombo Cham sa nasambit nato nga training, miyara pagid training sa may Iloilo City Police Office nga dapat man magpaidalom ang mga bouncers bag-o ini sila ma-hire. Suno kay na ba hugot nga i-implementar ang mga pagsulundan nga hindi gid maka-duty ang mga bouncers kung wala sang certificates. Ginklaro man sang konsehal nga pwede ini sila sa gihapon maka-operate ang mga establishmento apisar wala sang mga bouncers. And sa ordinansa bala Bombo Cham, yari kita diri mga qualifications nga dapat sundon sang mga management bag-o ini sila mag-hire sang mga bouncers. Una, must be legal age. Ikaduwa, dapat nakagraduate ini sa high school Bombo Cham. Dapat good moral character. Ikapat, dapat wala na convict sa any man nga crime involving sale o possession sang o kung paggamit man sang illegal na droga. Dapat physically and mentally fit and dapat nakapasar sa neuropsychiatric test and drug test naging administer sang Philippine National Police o kung sang anuman nga government centers o kung facilities. Dapat niyara kompleto na pre-licensing training programs for bouncers and amuning may certificate nga gikan sa may Philippine National Police o kung ining administer sa nga SOSA Bombo Cham. Kag dapat miyara ang secured na police clearance, NBI clearance, court clearance, kag barangay clearance. And sa kung sino-man nga mga management ang hindi magsunod sa tining ordinansa, miyara mga penalties nga pag i-impose. Kag ang pinaka-worst diri Bombo Cham, closure sang bar o nightclub, cancellation man sang ilang mga business permit, and ginahulat na lang ini nga permahan man ni Mayor Jerry Treñas kag miyara 15 días agud nga i-implementar ini diri sa may syudad sang Iloilo. Yari atong pamatian bala ang nanging pahayag ni Councilor Plaridel Nava sang aton ma-interview. Well, una, at least before you will be employed as bouncer, may mga requirements na. No? Kailangan ka na kuha sa mga clearances, kailangan yara ka na sa physical requirements like
You must be fit, kailangan may age limit ka na, no? You must be of good moral character, wala ikaw record involving crimes like illegal drugs, no? Tapos you will now undergo training sa SOSYA. Ang SOSYA, yan under sang aton Philippine National Police, amon sila training sa mga security guards. So, training ka man dira, ang certificate ng issue mo valid din na for 5 years. Once may certificate ka na, you will be qualified na ma-employ as bouncer. With this ordinance, now, ang mga establishments, especially mga bars, night nga-offer sang nightlife, will have to follow this and abide by the provision ng ordinance para man ni sa ila, no, to ensure nga ang gina-employing bouncer hindi bila pareho sang una nga mahilig magpang sakit o pang saputi sa mga customers nila. Because ang rules of engagement sa ordinansa kung paano nila i-treat ang isa ka hubog ng customer nga nagmaoy, customer nga unruly, hindi na sila pwede makatandog physically, no? I-restrain nila in sa isa ka reasonable manner, kag tawagin sila pulis, kag among pulis among madakop. Actually, ara na sa training sa SOSYA, pro may ara pagid separate ang ICPO nga gusto i-implement, nga may ara pagid nga one day nga do orientation para sila, which yung ginahatag na naton sa ICPO kung gusto nila mag-conduct sa one day nga seminar pagid. So, ang matabo, counselor, sa mga bouncers nga exist subong, i-retraining sila pamaagi o kung because sa sining ordinansa nga aprobado na? Yes, back to zero gina. Parang nga bouncers, from now on, pag naproba na ni Mayor, pag na-publish na sa newspaper, they have to observe, they have to abide by the provisions na. Mga pila ka months, counselor, ining sa sosya nga pagpatigayon nila o kung pwede sila samtang naga-duty and samtang naga-undergo sa sining training sa sosya, pwede sila ihan maka-duty? Hindi, because they have to wait for the certificate. Pilan lang misyon, tapos yung security guard, di ka duty kung wala certificate. So training, git sila, dasig mo na, isa may 2 kadlaw, 3 days, basic ng training. Di man niya mandatory, no? Ang it presupposes nga kung mag-hire ka bouncers, kung ang imo yung nga negosyo gid abi ti medyo ilimnan, kag medyo magamo usually ti makuha ka bouncer, but you have to comply with this. Kung hindi ka magkuha ti way man yung layiga force imo nga magkuha. Bombo Cham na amo lang to ang requirements sa Bombo Angel? Amo to Bombo Cham dula nang dapat may tato nga damo-damo sa lawas. Gindula na to nga dapat do aparador ang lawas mo. Ang butkon mo do malabati isang isa ka solterito do muna. Why na madala sa requirement sa Bombo Angel? Wala na Bombo Cham okay. na include na dapat damo ka sa tato, dapat to iso tulokon as long as physically and mentally fit. Kung dapat nakapasar ini Bombo Cham sa neuropsychiatric test and drug test nga ginpatigayon ng Philippine National Police o kung anuman nga government centers diri sa Misyudad ng Iloilo. Kay ti ang nandan tabi nga makita naton nga bouncer abi Bombo Angel mga kasubong sina mo. No, do tag duha ka parador lang lawas, no? Mga kunang kilala ko pa bao bakit tawo. No, do na tapos may mga tato sa halin sa butkon hasta sa kamot. Kung isa galabot pa sa liog stang kugo. Anong isa ko naman kakilala niya ba balsang kilala ko sinya amo gini ang gusto ko magkanto sa mga klamo kay ka fierce ang ila sini nga mga bouncer. Ba fierce? Gel? Do mga bad boy look na Bombo Cham. Fierce ko nun niya, amo ginanamian ko niya, dire lang ko makanto kung maglagaw ta, kung magkanto yung sa mga clubs niya. Friend, dire mo ko dalon sa ang mga bouncer nila, mga fierce ang itsura, hindi kay ang baho. Mga big boy and bad boy look na Bombo Cham ang ginapakita sa iyong friend. Yes! Kaya may gikantuan man siya nga club, siya fierce man tuod, pero
Fierce man to ang tsura, pero pati ang baho mo sa bouncer, fierce man. Hindi, ako mabalik to. Mga traumatic experiences, Bombo Champ. Silikot at natural, alam mo mapaang kag damo tao ti siyempre ga gaamo na sinya pro ti nya hindi na nya dito lang ko dala sa ginakantuan tas ko okay. So bali mi i-recommend ka na sa iyaliwat Bombo Champ mga amon ang lugar. Ano na do naandan nya nga kantuan pero sa madugay nga tion bla mo ti abroad sang nagligad lang tong semana abot. May nakabalik dira ay gindala ko sa liwat dito tido na namian siya ko no. Amo na gani Bombo Champ nga ti kanispre damo sang tawo ang pero ang bad news lang Bombo Angel hindi ina to makita pananglitan nga magbalik to sa kay ang amusad to nga bouncer dapat ma-undergo gid sa training sang sosya kag sang ICPO. So mga pila na ano kalawig ni 1 week, 1 month. So far Bombo Champ, so no man kay Kagawad Nava, akong Councilor Paradal Nava, may ara mga ang ginahingagaw lang gid diri is basic trainings para sa ila nga probably may ara 2 to 3 days sa mga trainings para sa ila and aside dira may ara man si Police Colonel Jurassic Coramika sang pag-committee hearing nga ti istoryahan niya dapat may ara gid sa ila ma-undergo o na maagi gid sa ila sa may Iloilo City Police Office ining mga bouncers agud nga ma-orient nila sang maayo Bombo Champ. Ati sige mga more or less siguro mga maximum of 1 week Bombo Angel ante sila nga maka-comply makumplito nila ang mga necessary trainings no kag makabalik sila gilayon sa ila sini iyang duty. Exactly Bombo Champ kag dapat magbalik sila siguro mga lawig-lawig pagid Bombo Champ kay may ara pagid diri mga test nga dapat pasaran nila aside sa mga clearances blang daan ti do may ara ng mga daan na kung mag-apply sa obra apag ining mga neuropsychiatric test bla Bombo Champ kag drug test nga dapat check karon anay sang management at the same time dapat wala sang mga criminal records nga involving ini kung possession sang illegal nga droga Bombo Champ. Nalakip sa sining test Bombo Angel ang pagpa-translate sa sentence nga asa pamangkot nga ikapila ikaw sa inyo magulutod nadala na? Bombo Champ wala na yata diri sa aton nya kwan. Hindi na Bala mo ti damo sa mga turista Bombo Angel mo. Nga gusto nila ma-experience sa nightlife diri sa City of Love sa syudad sa Iloilo. Basi kung sa lapo nagkaroon mga bouncer bala makapro pamangkot English ti. Amo nga namangkot ako kung nalakip ina sa mga test bala ang inang palamangkotanon nga ikapila ikaw sa inyo magulutod. Bombo Champ gusto ko mabalaan ng sabat dapat halin gid ini sa imo. Gusto ko dugay ko dugay na ko gapangita sang sabat si pamangkot yung Bombo Champ mo. Basta ikaw pala makasabat. Liwata ang pamangkot be anong ganito? Ikapila? Ikapila kasi mag-ulutod Bombo Champ. Isa-isahon tayo na yung tanay kay bala mo parang kunang kilala ko pabla step by step. Slowly but surely. Ikapila. Anong unang word? Ikapila Bombo Champ. Ikapila. How many? Tapos? Ang ikapila, hindi how many, Bombo Brinano, engineer. Kaya ang how many, ano kadamuon mo? Di ba? Ikapila man. Amo ning problema ta Bombo Angel, kay 13 lang English ko, ang isa nabiling ko pas baol, 12 lang subong dala ko de. Basta kay go ka na Bombo Champ sa gina-translate sa subong de. Next word. Ka. You. You. Tapos sa Bombo Champ. Third word. Siya. You gyapon. Redundant no Bombo Champ. Di basi bala masalapo bala nila Bombo Angel kung ti siyempre may idea na sila. Amo man na gani Bombo Champ actually dire man nakabutang sa qualifications nga at least high school graduate nga ti kumbaga makaintindi man somehow
sang mga example mga turista kaibigan to ang kilala ko man bula Bombocham may mga Koreana sa nga mga nagkadto man nag-experience man sa nightlife sa Masidal sa Iloilo. Kung Korea national ang greetings sa anyo sayo. Ayan sa'yo. Gadoko daw mo siya mo. Gadoko. Ayan sa'yo. Anyo sa'yo. Adobo akong sudanon karon. Adobo akong sudanon karon. Ano imo? Amo na gel? Anong sa'yo? Lumpia sa ngay mo cham. Sige ko pa sigra. Yun na, Ano na? Ano na? Sus mo Angel. English na lang. English anay na lang bisan kinamatis na importante maintindihan na Angel, di ba? Exactly, Bombocham. At least mapatag ngati ang mga rules and regulations when it comes sa nightlife. Dili sa Masidal sang Iloilo mapatuman apisar sa mga hindi lang lokal nga mga tao nga nagalagaw. Pero aton mo Angel langas lang ni medyo pro pakadlaw lang bala kay siyempre bago lang tapos ang Holy Week. Nagpamalandong ang tananti do ginaano talaga naga-inject lang kita sang payuhom-yuhom pero kung magkanto ikaw sa mga nightlife spots diri iya sa palibot sa syudad sang Iloilo makasalapo ikaw sa mga security guard dira ang greetings manami kung makita nila nga daw turista ikaw naga-English man sila no ang mga attendant dira maayo mambal sila bing good evening ma'am and sir. Can I take your order? Lumamamo na bla. Bombo Angel, di bla? Exactly, Bombocham. At least kumbaga sa mga turista makahatag sang maayong impression nga diri ang nightlife diri sa Masidal sang Iloilo nga safe bala sila kung hindi magkakulba nga magbalik-balik nga ma-promote nila sa iban man nga lugar, Bombocham. Sang nagkanto gani si Bombochari sa isa ka restaurant bla? Pagsulod niya mo na, good evening ma'am, table for two. Ang bali Bombochari. Isa man lang kung nga table for two tuya pamangkot yaman. Ti kay pang duha ka kapasidad gali. Pang duha ka tao kapasidad ya kaon Bombo Angel. Basi Bombocham upod sa dito ligad pagbalik ya ti o anya na madala balik. Basi guro kabalo ka naman niya kay Chari Di ba cha hindi gani maano lang gani mapaano lang hindi gid magpaano nan kita mo kuno Idol si Bombochari Bombocham. Do ikaw man Mas idol ko na siya Bombocham. Idol siyang number 1 yan, number 2 lang kuya. Sa din to gani tong do kalanaan man to spa? Do din to nga kalanaan nga nagkantos Bombo Angel. Pagkanto ni Bombo Angel, nag-good evening man ang do no to attendant or waitress, no? Tapos naghutik sa yung supo diyan. So nagligan to lipot man to buhok po diyan, ang laba naman. Gel. Bombocham, wala ko nakadumdum. Buot kaya wala Bombocham. Basi mapahama ko na karon Bombocham kung may manukot sa akon ha. Ang bala lang durudugsing na yan ni Bombocham kung patihan mo patihigid. Basta baligan mo lang ko karon explicar Bombocham ikaw na gid na. No problem Gingela. Yum lang ni aton pero amo na sana siling ko na seriously speaking ang mga naga-attender sa mga nagapadulong sa mga abisan kalanaan, restaurant or talabahan dira o kundiin man nagaano man sila mga very approachable, amiable tapos makaano sila maka-explicar sila bala sa mga turista ngati parang kung mag-insindihan ay mahatag Manila ang serbisyo nga maayo kag amo inang isa sa mga rason kung ginabalik-balikan kita diri sa mga turista hindi lamang kay kanamit sang mga kalanunon diri Bombo Angel kundi ang lugar at the same time ang mga tawo kuno diri no bisan masugata mo lang yo kuno sa kilid sang dalan gayuhom sa imo Bombo Angel mo.
Ang managan ibang champ ang review sang pila ka mga turista nga nagabalik-balik diri sa syudad sang Iloilo, and just like panbi sa gina-promote sang syudad nga ang capital nightlife sang city o kunang dira sa distrito sang Mandurriao, which is wala gid ginapalampas sa mga turista nga kadtuan, mas maayo nga ma-make sure naton sa ila nga bisan kaagahon na safe sa gihapon at the same time nga ang mga bouncers wala bombo champ masaligan ini sila kun sila mismo nga kung may mga away, hindi sila mag-intra kag miyara pagpasiguro nga mangin maayo ang pag-handle nila sa mga nagabisita man sa mga tagsa ka establishmento diri sa syudad sang Iloilo. Pero balaan mo kung anong ginakalangkagan sa mga turista, Bombo Angel, nga magbukas kag kun pananglitan magbukas ini dagsaon gid sang turista sa bilog nga kalibutan. Ano ina Bombo Champ, ay subidan ko tong pakaisa ko nga maabot halin sa Amerika para makakadto siya Bombo Champ. Ongka flyover. Pwede gid sa ka Bombo Champ, tani ma-open na siya Bombo Champ, no mga turista pwede sila kahangaw-hangaw sa babaw kay do ka nami isang view. Bantayan ta na. Sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kida Bombo Angel Tan sa imo siniiyang follow-up report, no? Ako pabor gid ako nga may mga nagakaigo sini nga mga trainings nga paidaluman or tun-an anay ang mga bouncer para nga kumbaga paano mangin professional man sila bala in a way nga mag-deal sila sa mga customers nila, ha? Sa aton sini karon iya nga mga kabombo kay ang mga previous sini nga mga hitabo diri sa syudad sa Iloilo nakabilin man ini sang malain sini nga dagta, no, sa bahin sa mga nightlife destinations diri sa syudad kay man magluwas iya nga may mga nagarinambol nga customer intra na ya sa rambol ang mga bouncer kag mga security nga supposedly sila ni ang mapauntat sang anuman nga kinagamo magapacify sa aton sini makabumbo ti amakon mo sa isa ka sining nagligad na lang nga tuig kung sini nga tuig engineer do nagligad tuig no sa aton sini nga mga kabumbo ti amakon mo sa banwa may sasamo sa to nga clip nga video clip may nagapanglaas pagani ito sang sang tawag sini may nagapanglaas pa sang monoblock chair kag uway inang steak na blang ginagamit sang mga CBO na bla kag nagapang lapdos to por Diyos por santo ti kabay pa nga kon matapos nila ining nagakigo sini nga training ekspektaron naton nga mas labi nga maintindihan sa mga bouncer kung anong ila sini nga purpose sa ila sini ginadutihan nga mga establishmento komersyal. 37 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga panubalik ka Banwa, dugang nga mga balita kaga impormasyon, i-check naton si Bombo Jomar Villa kay man ang mga taxi driver ni problemado sa gina-antisipar man, ginalauman nga masobra 2 ka pesos nga pagsaka sang produktong petrolyo, partikularmente sa sining gasolina. Kag ang mga nakapalagyo kuno sa uwakan nga ginraid sang nagligan lamang sining adlaw ginapangita sa gyapon sang kapulisan. Kag may offer nga may offer iyang try out sa team sang sa Philippine team para ya sa 100 meter dash pang Olympics kuno ang abilidad sa daganay sa mga nakapalagyo to sa uwakan mo. Ti ambal ganin ni Bombo Jomar, galing Bombo Sam, duwam lang na kabagay mo, pang Olympics maglagan sa kadasigon adtong mga nagtambong sa uwakan o ko na mga pulis among indi kadlagan. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdum. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom.
Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea
ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon agud nga mabuhina ng init nga ilangan na batyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas,
kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid. Tan 49 minutos sa kalikan sa tak ng alauna. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Ang mga taxi driver galibog ang ulo kay sa palabuton siniyang Martes. Was gadlaw another round sang oil price hike. Mga sobra gid 2 ka piso ang isaka sang kada litro sang gasolina. Kagalakip na sina dire ginapangita karon sang Philippine Athletic Association office, no, sa Olympics bla. Kay paintrahon kuno nila tong mga madasig magdalalagan nga mga imbulbado sa illegal nga pauwak nga ginoperate sa aton sila mga kapulisan sang Semana Santa. Check tas Bombo Jomar Villa. Jom, sa report, please kami. Liwat naman nga palasano ni karon sa mga nagbiyahe, no, especially ang mga taxi driver sa sining ginalantaw nga tagsaka, no, sa presyo sang gatong buwas siyang adlaw Bobotsam sa aton nga mga kabombo. Based diri sa report, ang sa bahin sang gasolina ginalantaw nga masaka ini siya 2 pesos and 50 centavos to 2 pesos and 80 centavos. Sa may krudo naman, ginalantang masaka sa 1 pesos and 50 centavos at to 1 peso and 80 centavos. Kag sa may kerosene, 1 peso and 80 centavos to 2 pesos. Tigin pangayuan nato dire karo reaksyon ang pila ka mga taxi driver diri sa syudad kinagtaas-taas sa banigilang ila sining boundary, no, kung nang ining arkila nila sa ilang unit nga ang Kalabanan Subong nag-range na 1,000 to 1,900 pesos ang renta sa kada unit sa taxi. Tibis diri karo sa mga driver plus ano naman sa ila, no, kay tikon butang ta tag 2 abi ang saka sini sa gasolina kay kada adlaw nagatugong ni sila 20 litros Bombochamp. Tikon di times na to nasa to about mga 40 pesos ang mabuhin sa ila nga tinako na ni nga kantidad tani sa mga driver, especially kung nagabiyahe ikaw sa taxi kag especially ang iban nagapanyaga abi, nagapanyaga sa karinderya, okay na kung may balon ka kay di ka na magbakal sudaan. Ang ining 40 pesos, inubaka palitan nila sudaan. Kay the same time, di makabulig-bulig man itani nga makabakal pa sila sudaan sa ila sining panimalay. Tika, ngay lamang diri karon ni Sir Narciso Rodrigo, taxi driver, may mga ginapiskwila pa ni sa Bobotsam. Subapulo pinot gid siya sa part nga ti may ginagastuhan pa sa estudyante, magluwas nga ti kada hapon, may dala ni sa puli nga sudan sa ila sining puluyan. Tiya mo na kung sige-sige abi okay lang tani kung kisala sa magpatugong. Daw galing kada adlaw kapatugong ni siya. Agati sunod semana naman natawon kung ma-rollback o kung masaka ang presyo sang gatong. Tiya mo na nga agi kasubo Manila nga kung mag-rollback tama kanubo pero kung magsaka kini ang gatong pilo man, no, ang presyo sini especially sa pay presyo sang gasolina Bombochamp. Kag sa subong ti amo na depende pa nagisa kung maka-income sa 500 kisa tag 200 na lang gani mapuli ya depende man sa biyahe nga kisa ati puraot kagamay ang pasahero. Si Sir Narciso Rodrigo sang may interview diri sang Bombo Radio. Kabudlay gid naman. Iti imbes nga magwan makaganansya ka, maalang-alang kay nagsaka ang gatong, mayul ako ng pasero, ara. Hindi ka magpila, hindi ka kuha pasero. Oo. Okay. Sa inyo, ano kadako ng 2 pesos? Dako Oo. Tama ka dako. Oo. Eh, wala mo, ang 2 kapilos na, tingbo na, dako. Oo. So sa kadlaw mga pila ka litro magpatugong, sir?
pinakanubo na 20, 18. Oo. Di ko ni multiply ta na sa 2 pesos, ba't imang 40 pesos gilim dulasin mo? Dula ha. Oo. Yade pa na yung bakal asin bitsin kag matik Oo. Kasi mo, kung makapuli ka, mga pila malimpyo mo? Tubang sir? Isa, lawas lang ang katarungan dalang puli So do, gid, budla iwat gid biyahe? Iwat gid. Kaya yung, mayon tanay kung ang pasahero, ara sa dalan. Kung di ka kakuha pasahero, may posibilidad nga terminal kung terminal ka, pila ka gid. Usually, pila mapuli mo lang balay nyo? Isa. May adaga nag-isa may 2 gatos daw. Oo. Kulang ka na ira ko yung pamasahe sa estudyante. Tayo doon, 2 kabilog estudyante. 2 estudyante mo? Lawas kang katarungan, tapos 200, 200 ba ang estudyante, kulang gid Bombo Jumar katama Kay dugangan pag yun sang nagapaminta na nga masubra 2 ka pesos nga saka sa kada litro sang gasolina by tomorrow, Joms? Basta mo na ganun, basta sila, kung mga driver, kung nabubutsam, kung makuyat sila nubila, ang ginapaminsan nila ang arkila na mabayaran nila pati ang sobra dati mo na nga nga gasto da pamahaw mo panyaga at subong di ka bakal sudan 20 pesos go baka ka lang itlog ngayon amol na sa babi duwa kyahong okay naman na sa mga driver karon nga ti dagat-tipid bangod nga ti sa nagapamintana ni karon nga pagsaka sang presyo sang gatong mo butsam. Ano to ang balmo basta driver kung makakapot manubila nung Spinsar? Nobila ang arkila. Arkila. Ano imo na pamatianaw? Kung ako yung makakapot sa Manubila hanggang sa loob sa pinsar ko, dadalhin kita sa aming bahay, di tayo mag-aaway. Aalis tayo sa tunay na mundo, Joms? Do kanta, no? Hindi kanta man. Hindi niya kanta. Akon ginaya, orig ko na iya nga kinambal. Sabi ko gani, ilain Kung kanta na, sugpo niya, be? Dadalhin kita sa aking... Ginkanta yung gin-engineer. Ginkanta yung gin-engineer. Werte gin. Amo ginigyan na, bago si mo kayo kanta, ginambal mo, tiya mo to kanta, man. Ang kanta yung magali? Pero ang kanta, kung malirikan mo gadi bubutsan, tumadumduman naman, no? Kung mabasahan mo lang lyrics, duga sink-in man, sink-in? May joke pagi ko si mo, Joms, antes ka sang isa mo kabalita, pwede? Pwede, gini, bisan pila pa na. Joke ni courtesy of Bumbo Chari, ni? Ano ko na? May mag-amiguay. Nag-message ang amigo niya, Meg, maupod ka buwas, mangayaw ta basket. Nya, dra lang sa piyak nga barangay, dagko pusta to. Nag-reply, amigo ya, Meg, nya, alang-alang ko. Nya, kamo lang to basket kay na-anxiety ako. Nag-reply ang amigo ya, sus! Nag-awas ang anxiety sang motor mo. Hulamon ko patan. Grabe, no? Pigaw. Sa motor. May isa pa gin. Basket man gyapon. Meg. Ano to? Meg, sa kupa ko, Meg, mapatahi mo jersey, Meg. Nya, Meg, sa kupa ko na. Nya, ano imo number? Sing nya, 0915-937-5566. Si Kigo. Sa joke. Number man pa ngayon, yan mo. Gani number, Di bla? Sakto sa may punto, di bla, Joms? Number man bla na pangayo, kag. Alay kay tinawaan ka number, mga aking tana. Mo na. Pama na kayo miyuho, manta bumbutsam. Kina, duga ko sa modid ko. Ba, nga ama na. Tapos gapropis ko, kapasubong nga, Nga ikaw, Joms? Nalakan ko sa pertahan. Nga nalakan? Sino naglock? Sa din yung pertahan? Diyan sa boarding house.
Nga ginlakan ka? Quiet yabim. Di nang yabi mo aw? Nalipatan. Sa din mo nalipatan? Sa sulod. Sa din yung sulod? Parador. Abi ko anay kay wala ko yabi. Ngaw! Nahulog abi kitchen. Grabe mag-list Chari, mag-joke, no? Si Chari mo yan nga. Sos Maria kagusip po. Damo niya damo niya balon nga joke. Kumo na gani ka kun gin-anxiety ka, no? Mag-awas biya anxiety sa motor mo. Si Bubu Chari lang istorya kay maupawan kay Joms. Ti ako bago lang man ko CEO. Bow, CEO. Change oil? Abot pa ba? Tiway ka na anxiety? Away na. Ay na, kati, bago ka lang CEO mo. Sige. Ano na to ko na, Joms? Ginapangita ko no subong kayo pa-try outon to sa 100 meter dash. Kag base kon pwede ka pasar to Olympics to padasig-dasig lagan tong mga nagtambong to sa uwakan nga gin-operate sa police dasig magdalalagan tong mga tawo. Amo gani ang ining operation diri Bubot Samsang Arevalo PNP Station in regarding sa illegal cockfighting, no? O kung pauwak sa may nasambit nga distrito kung sa ang tatlo diri nga nakapalagyo kasubong kun ako maglantaw sa Usain Bolt Bubot Sam. Tapos ang tatlo diri amo ning nadakpan. So bali ang background sini nagkakandak na sa operation ang Arevalo PNP sa pagtunguna ni Police Captain Mabin Laranyo. So bangod nga ti nabalaan nilang may otoridad sa moto nagkaran-karan kag ang ining tatlo amo tong umanasig nga nagpalagyo pero ang tatlo diri amo ni ang naaresto no sa otoridad. So ang mga arestado amo ni Sanday Eli Naire, single ini siya. Erika Barsibas. Uy, may babaye? Duha diri ka babaye pero lain ang ilan ni karon pangatubangon yung kaso Bumutsam. Obstruction of justice. Kay ang ining duha ka babaye based sa kay Police Captain Laranyo nga nag-attempt ning otoridad nga dakpon taning isa ni sang at large pero ginbalabagan sining duha. Sus. Amo nang tigindala ni sila sa kaso kay obstruction of justice no gibabalabagan nila nga tidakpon tutan isang otoridad. Ang ining at large amo tong tinadala ni siya o kun ining duha ka individual. Kaya mo to na mention tang isa kag ang isa niya mo ni si Amy Grace 37 anyos. Pumuluyo man sa nasambit yang lugar no sa may Barangay Kalaparan sa Arevalo. Ang at large amo ning tatlo Sanday Eric John Barsibas 33 amo ning nag-organize kag akon Sanday Vince Margas kag Christian Kapait no sang Barangay Kidinsala sa distrito sang Haro. Pila naman kuno ni kabang sinima naging nabantayan sa otoridad nga kada may okasyon kuno naghihiwat kini sila sang pauwak sa lugar kag na timingan nga Domingo sa pagkabanhaw amo tong na monitor sila sang otoridad. Na-recover ni ang duha ka hulo no nga manok, isa ka improvised nga cockpit ining ring blank bilog ni sa nga itsura tapos may screen sa palibot nga kun butang mudang manok suway sila palagihan. Ang bet money nga 1,360 pesos Bumbutsam kagati subong buwas na ni mapasakaan sa kaso ang ining mga natumot yung detain sa Arevalo PNP Station. Alright. Si Police Captain Mabin Laranyo sa may interview sa Bubo Radio. Actually, no, according sa aton nga intel, laka-laka man lang sila nag-conduct dito. Pero kung may okasyon, bala, sila buhat sang pauwak dito sa mga lugar. Anong kung tinatabuan nga Easter Sunday? Yes, oo. Okay. Bali na to, monsun sinogid nagka-facilitate siya ni ma'am? Actually, ang aton nga why naton madakpan ining nag-facilitate kay nagpag-abot sang aton nga mga operatiba dito naghulog paas naman ang mga tawo kag
nagpinalagyo na. Okay. Pero natumot sa ngalan ka nag-organize dito ni ma'am? Actually, ang kwansi ni ang at large ang nagapatigayon nga siya gid ang lagi una-una nga magipatigayon sa hampang dito amo si Eric Barsibas. Oo. Okay. At large ni siya. Ano ni nga area ma'am? Ano ni sa Wayang or sa Balay lang gid ni kilid sa Malay likod? Daw sa Tubang gang sang ilang panimalay nga may mga bakante nga lote na. Joms, tidin sa ako na pakantong naglalagyo to? Siya mo to ay natumbalan kay impunggan to ang pulis. Bubutsap kay isa to sa dimensyon ni Captain Laranyo nga doon na kabati pag itong pulis sa mga makahag mga tinagaman. Sus. Ang atya mo na nga dogin aristo na lang ining duha nga nagpugong nga ti aristohon to ang at large nga mga individual sa sining illegal catfighting sa manasambit nga lugar. Alright. Sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 in most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kay Bombo Jomar Villa. Ang iban sining mga balita hindi nato matatapan tugyan naton sa iban sining Manusip Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco Hover kabilin sa imo sang manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 9 to 15, 2023. Sa sining Abril 14, Biyernes, ang Rains Band ang liwat nga magabalik sa stage para sa isa ka great musical show sa Thank God It's Payday. All yours umpisa alas 6:30 sa gabi. Sa Abril 15, Sabado, si Mr. Totong Villaruz and his dynamic band na magabalik agod liwat nga maglingaw sa inyo with their carefully selected songs sa Concert at the Plaza, Blasting Your Way, umpisa alas 6 sa gabi. Sa mga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Abril 16, Domingo, kafistahan sang Divine Mercy. Sa ining adlaw, ginaagdang tanan nga mag-attend sang Eucharistic celebration sa La Tolda to celebrate the overwhelming mercy of Jesus Christ. Magasugod, alas 11 sang aga. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kung ang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change amo ang paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya
nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa siyudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang siyudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga... And maayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Kumusta na kamo dira? Welcome or welcome back. Diri sa kahapon lamang program, ini si Tita Regine, ready nga magbalik sa pagbasa sa inyong mga kasaysayan nga ginpalambot diri sa kahapon lamang program. And so far, kumusta ang inyong nanging experience ang life, death, and resurrection of our Lord Jesus? We thank the Lord. He has risen to give us new life. And kabay nga, we will really make good of that new life nga iyang ginhatag sa aton. Kag kabay also, kadamo sa mga beautiful nga nag-gather ninyo nga mga istorya based sa inyong mga na-experiensyahan during the Holy Week. Perfect. Suwak to para sa padala diri sa kahapon lamang program. So feel free nga ipadala diri, i-share ang inyong mga istorya, ang inyong mga inagyan over the weekend, or something about your past nga luyag ninyo nga i-share na diri sa KLP. Email lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala
sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radyo, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Today is April 10 and guess what? 2 long stories ang ipalabot diri sa ato requesting April 10 ang pagbasa sa ilang mga istorya. We will try our best nga ma-accommodate ang duha nga ini. But feeling ko we can start with another story because siguro matapos ta ang first story, but with the other story basta maumpisahan ta lang siya, no? And by tomorrow, i-continue natin. Let's see. Well, anyway, mga kabombo, I hope everyone is already smiling and waiting for the stories to be unfolded right before your eyes, right before your ears. Dari sa kahapon lamang program. Again, this is Tita Regine. Ari ng ato ng bahanon para sa inyo from Janiel and Dave Alvarado. Vows from the Bombo Music Festival. Good afternoon. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, and when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise till this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love
forever thank my God for having you. Janiel and Dave Alvarado, Vals, para sa inyo, mga kabombo, ang ating oras 22 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. First story, ginashare din sa ato ni Wonderful Girls ng Southern Iloilo. Salamat sa mga pictures, nagasugod sa pagsiling, Dearest, Inday Regine. Mayong hapon sa tanan nga makatapos ang Bombo Radyo, ilibinigid sa imo Inday Regine. Ako si Wonderful Girl sa I was about to say Wonder Woman. Sorry. Ako si Wonderful Girl sa Southern Iloilo. Subong nga hapon ang ako nga kasaysayan nga i-share sa inyo ang mga nahanungod sa amon family. Sa wala pa ako matawo sa kalibutan, may mga nagkakahalanabo na nga hindi mahangpan sa amon pamilya. Sa wala ko pa may istorya sa inyo, ang akon kasaysayan, unahon ko anay, ang ginistorya ni nanay sa akon, antes siya madula sa kalibutan. Siling ni nanay, nagpamana siya kay tatay, nga wala nagpangaluyag sa iya. Wala pa kuno siya buot sadto nga tion. Ang edad ni nanay, 16 anyos, si tatay, 26 anyos. Ang ilang mga ginikanan, ang may gusto nga maasawahay sila. Sa gilayon, ginpakasal sila. Pagkatapos kuno kasal nila, nagkaon sila. Pagkatapos nila kaon, nagsulod si nanay sa ilabalay, kag magtulog. Si tatay, nagpauli man kuno sa ilabalay. Nagligad 3 ka adlaw, nga nakasal sila ni nanay kag tatay. Ginsugat ni tatay si nanay sa ilabalay. Hindi patani kuno si nanay magupod kay tatay, pero ginakigan siya ni nanay niya. Nagupod na lang si nanay kay tatay, bisan nagalain buot niya. Ang balay nila ni tatay kag nanay, sa baryo, pila lang ka metros antad sang ilabalay. Agud hindi si nanay makapauli sa balay sang nanay niya, naghimo si tatay balay sa uma. Didto sila nagpuyo nga mag-asawa. Ang ilabalay, malapit sa duha ka dalagko nga kahoy. Sa tunga sang duha ka kahoy, sapa. Sa kilid sang sapa, bubon. Siling sang kaingod nila, mariit ina nga lugar. Sa wala magdugay, nagbata si nanay sang ila panganay. Matahom nga bata, babae, may alom sa guya, medyo manok-manuko ng mata, medyo kulot, kag blonde ang buhok. Mabuot nga bata. Nasundan sang ila ikaduha nga bata, babae naman. Matahom nga bata, kulot, kag blonde ang buhok, kag manayan-naya ang guya. Nagligad pila ka tuig, nagabot mga Hapon sa Iloilo. Nagyera. Nagpadulong mga Hapon sa nabukid nga bahin sang Iloilo. Ang mga tawo nga makita nila, ginapamatay nila. Ang mga babae ginadakop nila, kag ginadala. Tiya ni nanay kag bata niya, gindakop sang Hapon, kag gindala sila. Wala kabalo pamilya niya, undiin sila gindala. Bisan bangkay nila, wala gid makita. Bangod mapinta sa mga Hapon, ang mga tao sa bukid nagpailawod nga bahin sang Iloilo. Didto sila nagpanago. Sila nanay, tatay, kag duha ka bata, nagpanago man didto. Tuman kadamo sa mga tao nga nagtilipon sa lugar nga ila ginapanaguan. Sang isa ka adlaw, may babae nga nagbugno sa ikaduha nga bata ni nanay. Duha pa lang katuig, palawakal na. Ginhikap sang babae kuno ang ulo, kaguya sang bata, nga daw anhon niya ang bata. Pagkagabi, nang luya ang bata, kag napatay. Uy, siling sang iban, basi kuno aswang ang babae. Bangod nagagyera pa, dito na lang nila nanay ginlubong ang bangkay sang bata nila sa ila ginapanaguan. Sang matawhay nagawa, nagpauli sila nanay, tatay, kag nagaisahanon nga bata sa ilang lugar. Dayon nagpabukid sila, kay manugbata ng si nanay sang ikatatlo nga bata. Sa mabata na si nanay, babae naman iya bata. Nagligad pagid tinuig, nagbata si nanay sang ila ikaapat nga bata.
kag lalaki na. Nasundan pagid bata ni nanay sang ikalima, bata naman nga babae. Lapsag pa ang bata nila nanay. Isa ka adlaw, nanutod si tatay sa uma kay masiot tupad sa dako nga kahoy. Nadala sunog ang puno sang kahoy. Pagkagabi, nanggitom ang bata kag napatay. Siling sa serwano, nasunog ang bata sang taglugar. Nagbalos kuno sila sa bata nila ni nanay. Nagbata pagid si nanay sa ila ika-6 nga bata, lalaki. Nagbata pagid si nanay sa ika-7 nga bata, lalaki. Nagbusong pagid si nanay sa iya ika-8. Tuman gid nga kabudlay ni nanay, ayawan pasakit kag magwa bata niya, kag babae. Ako na ini nga bata. Siling ni nanay, sa tanan kuno nga bata niya, akong pinasahi. Ang posisyon ko kuno sang magwa ako, nagaluhod nga nagahapa ako. Suad kuno hambal sang paltera, suli, no? Nga nagpabata sa kay nanay. Maayo kuno ako sa dulon o kung sa nabukog isda, hikapon lang sang kamot ko, liog nila o kung tutunlan, makuha bukog sa tutunlan nila. Nagbusong pagid si nanay sa iya ika-9 nga bata, kag sang mabata si nanay, lalaki. Palangga gid kuno kami nga duha sang manghod ko sang magulang namon nga panganay ni nanay. Siya nagabantay kay nagaatipan sa amon. Permi lang masako mga magulang ko sa uma. Si tatay hambal ni nanay, medyo tamad. Mga bata lang niya ang ginapaobra sa uma. Hindi na sila ka-eskwela. Jutay nga sala nila, nagasabod paha ni tatay sa lawas nila. Si nanay, mapisan. Pero hustuhan lang kuno, magbayo paray, sagog, pangahoy, kag magluto pagkaon namon. Sang makita ako, mata ni nanay nga nagatubod ang luha samtang nag-iistorya. Siling ko, nay, tama nang istorya na, kay nasubuan ako. Nagsugod ang akong kasaysayan sa nag-iedad ako 3 ka tuig kag 5 ka bulan. Nadumduman ko pa hasta subong ang ginhimo ni tatay sa akon. Sang isa ka adlaw, nagsaka ako sa balunggay, dako ang puno, dogarapon sang ginakaon ko na bala. So dira na ako sa ibabaw sang balunggay, ang ginatungtungan sa tiil ko siguro sobra 1 meter halin sa idalom. Hinali nagsampot si tatay, ginlampustan niya batiis ko sang sungkod niya nga bitlag kawayan. Nagkabit ako sa balunggay, sige palampos ni tatay. Naghipi ako. Ginkuha ako ni nanay, kaginbulong niya mga labahag ko sa batiis. Siling ni nanay, mapintas tatay ninyo sa iya mga bata. Nagligad mga inadlaw, nagabayo si nanay paray, ako nagabantay manghod ko, nagauyat sa sirasang pertahan. Ang edad sang manghod ko sadto sobra 1 ka tuig. Hinali lang, nagbukas pertahan, kay dusok butong, nagtabog manghod ko, kag nagtupa sa haligi. Nagbukol gid ulo niya. Diretso si tatay sulod sa balay, sang magwa, bit-bit niya sako nga may unod bayo niya. Why, gid siya nagbalikid sa bata niya nga nagahibi. Naglakat, kag magsiling, mapanegros ako. Daw sa wala lang kay nanay, paglakat ni tatay. Sang mabalaan sa mga magulang ko nga nagpanegros si tatay, daw sa wala lang sa ila. Tama gid kapigado sadto nga tion. Ang ika-3 ko nga magulang babae, nag-obra sa sulod balay, agud ba inog bakal si nanay, kinahanglanon sa balay. Jutay lang sweldo niya, bangod bata pa siya, 13 anyos lang. Halos hindi na kuno kakaon siya sang madamo nga mga ulubrahon niya. Sa ulihi, nagpauli kay nagmasakit akon magulang, ang akon mga utod nga lalaki nagapangali baong banayan sa talon. Ginapanita ni nanay kag tanukon. Amo ina ginakaon namon, bilog nga adlaw. Kaagi, nagkali magulang ko kayos, gintanok niya kag kanon, naglingin ulo niya, kag dutayan lang mapatay. Sang tag-alanina sang paray, nagpamugon mga magulang ko, garab paray sa paryente namon. Ang parte nila, ginabulad ni nanay, kag ginabayo, kag tigangon, agod kanon namon.
Damo kami gakaon, parte nila kulang pa sa amon. Kuntig talapas mais, nagapamugon man sila. Ang ila parte nga mais, ginakusipad nila, bularon, kagalingon. Kung bagas na, ginalamod sa bugas paray, kag amo na tigangon. Nagahibi ako, kay hindi ako magkaon kanon nga may mais. Dugangan pa, matola si Nanay Tambo nga may gata sang niyog kag tugabang. Nagatulo gidluha ko, kay hindi ako magkaon sang tugabang. O kaisa, nagakadto si Nanay sa baryo, sa mga utod niya, kay maayo ila pangabuhi. Ginatagaan nila bugas kag ulutanon. Sa mulihi, nagtuon arado utod ko nga lalaki, 13 anyos na. Nagtanom sila paray, mais, saging, kamote, kag balinghoy. Sang may produkto na ila tinamnan, gindala ni Nanay sa tindahan. Kada Biyernes, ginabaylo niya isda, uga, habon, kalamay, kag tinapay nga kabayo sa iya makilala sa tindahan. May tinapay nga kabayo sa una. So pagabot ni Nanay halin sa tindahan, ginahigtan niya tinapay namon nga kabayo, kag ipakabit. Okay, miyara gid man dili. Ang kulit ko nga manghod, ginutod niya ang ulo sang tinapay ko nga kabayo. Nag-away kami. Ginkuha sang manghod ko kutsilyo, kay patsyon na kuno ako. Pagdalaga niya, nakatusmo siya. Natupa ang agtang niya sa punta sang kahoy. Napilas gid. Kadamo sang dugo nagwa. Abi ko, natuhog sang kutsilyo ang tiyan niya. Naghibi ako. Maayo lang, wala niya madusmuan ang kutsilyo. Sugod sadto, wala na si Nanay nagbakal sang tinapay nga kabayo. Nagligad tinuig, sobra na 5 ako katuig. Sa isa ka adlaw, grabe pa kaisa namon. Ginpaupod nila magulang ko nga babayi, masugat serwano sa bukid. Sa nagapauli na kuno sila, nagpahuway sila sa puno sa dako nga kahoy, lunok. Pagkagabi, nakibot kami sa magsinggit magulang namon. Nay, may tawo sa ibabaw sa atop nagakadlaw sa akon. Sa ginsindihan ni Nanay ang suga, wala man kami sang may nakita. Ginpulawan namon hasta mag-aga. Hambal sa magulang ko, dalaan ninyo ako sa baryo. Maayo didto, madamo tawo. Diri sa uma, nagalayo ay mga balay. Sa gilayon, gindala magulang namon sa baryo. Didto sa balay sang utod ni Nanay gindala. Pagka alas 7, napatay magulang ko. Dungan pagtayog sang balay. Nag-usmod ang salog, kag nagbalik man sa dati ang plastada sang salog. Gintanaw sa pakaisa ko ang idalong balay, wala man sang hayop nga ginagaid. Naghinibi kami nga mag-utod. Siling kumanang, nga aging bayaan mo kami. Wala na may maatipan sa amon, kag mapalangga. Sa mabatian sa mga tao ang hibi namon, nagdali-dali sila kadto sa balay sang tiya ko. Sa nagapadulong na kuno sila, may nakita sila. 3 katawo halin sa balay. Ginaagbayan sang 2 katawo sa tunga. Sa malapit na sila, hinali, nadula ang amo nga mga tawo. Ang ila kuno bayo, puro puti. Siling sa mga tawo, basi amo ato pagkuha sang tamawo sa magulang namon. Ginhamyang ang bangkay sa magulang ko 3 kaadlaw, kay ginhimuan palungon. Kada adlaw, nagahilibion ako mag-atubang sa bangkay sa magulang ko. Sang adlaw na sa ialubong, madamo nga tawo ang nagkumpanyal. Siling nila, mag-an ang lungon, daw wala sulod nga bangkay. Ginyayungan nila ang lungon pakadto sa banwa, agud misahan sang pari, kag lubong sa patio. Pagkagabi, madamo tawo ang nagkadto agud mamilasyon. May bordon, panyo palaran, kag iba pa nga hampang. Tubtub mag-aga. Nagligad 3 kaadlaw, tapos lubong, palaligo. Pagkagabi, temprano pa kami sa manghod ko nagtulog sa kwarto. Kaya nagaginutok mga tawo agud mamelasyon. Hamuok itulog ko, sang magdamgo ako. Si Manang, ara sa hulot, nagatindog. Malaba bayo niya, nga nagasangyad sa salog, kaya nagabadlak.
Ang iya buhok malaba, nagayuhom siya sa akon. Nagibi ako. Sa muklaton ko akon mata, ginakugos ako ni nanay nga nagahibi. Wala ako nagsugid kay nanay sang ako nakita. Ang hitabo, nasundan sa madamo nga beses. Tubtob sa ulihi, ginahagad na niya ako. Nagligad sa kabulan, natapos na pangadi sa magulang ko. Nagbalik kami sa balay namon sa uma. Isa ka bes, nagupod ako kay nanay sa bubon, agud mang laba. Sa tupad sang bubon, may kahoy nga malapad. Naghigda ako samtang nagalaba si nanay. Dugay-dugay, may nagapalid nga buhok, malaba, blonde, kag medyo kulot, nagapakadto sa akon. Ginkuha ko. Ipakita ko tani kay nanay ang buhok. Hinali lang, nadula sa kamot ko. Siling ni nanay, basi kay manang mo ato buhok. Nagligad binulan, nagapanyaga kami sang madunlan sikag isda ang manghud ko. Ginkuha ni nanay kamot ko, ag ihaplas sa liog sang manghud ko. Nakuha dayon ng sikag sa tutunlan sang manghud ko. Nagsunggod ako, naglakat ako, kag magkadto sa puno sang dako nga kahoy, kag maghibi. Gintawag ko si Manang nga kuhaon na lang ako. Samtang nagapungko, natulugan ako. Nagdamgo ako, nga nagapungko ako sa matahong nga pulungkuan sa lamesa. Sa ibabaw sa lamesa, may mga pagkaon. Ang lamesa, kag ang ginasudlan sang pagkaon, nagabadlak, nga ang kasanag, nagalikop sa bugos na palibot. Sa kabisera, may nagapungko nga tawo, nga matahom ang bayo, nagasidlak sa tupad niya, ara ang magulang ko. Nagapungko sila sa matahong nga pulungkuan. Siling sa magulang ko, Nene, kung gusto mo nga diri ka sa amon, magkaon ka na, kay gutom ka na. Sa makaon na tani ako, nakita ko ang kanon kag sudan, doon nagahulag. Naghibi ako. Sa mabatian ko tingog ni nanay, nagbugtaw ako. Nagpauli ako sa balay, upod kay nanay. Wala ako nagsugid kay nanay, sang akon nga damgo. Oras na, 39 minutos makalipas. Ang alas 2 sa hapon, padayon nato na ni very interesting, ay mysterious, ng istorya diri ni Wonderful Girl. Sa pagpanumbalik natin mga kabombo, sige, water break ka mo dira, or mga pe ka mo dira, mga juice ka mo dira, CR break. Pwede man. Magabalik ang kahapon lamang program. Kaupod sa gihapon si Tita Regine pagkatapos ng gid. Sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Dios, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang naga-toothbrush kag nagapang-shave.
hindi pagpabahian nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Tig-ilinit na mga kabombo, dry season na gid diri sa aton. Maayo ini nga tiyempo agud maglagaw upod sa mga abyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadala sang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga mangin komportable kag hilway sining mainit nga tiyempo? Magpabugnaw. Kung tuman na gid ang paang, magpabugnaw. Magkaon sang ice cream, ice candy o kung ang paborito sa mga Pinoy nga halo-halo. Tilawi man ang buko juice, fruit shake, smoothies o kung sagot gulaman nga ginabaligya sa lugar nga imo padulungan. Kung hindi ka naman mahilig sa tamis, magpabugnaw paagi sa pagbutang sang ice pack sa imo tangkugo o kung liog, butkon, batiis, ilok kag luko-lukoan. Maligo! Maglangoy kung malapit sa baybay o kung sa swimming pool. Kung wala, sarang ka man mag-shower sa banyo o kung maligo sa bubon. Magkadto sa mga mabugnaw nga destinasyon. Kung hindi ka makaagwanta sa baybay, pwede ka makalagaw sa mga mabugnaw nga lugar. Kaangay sang Baguio, Tagaytay, Sagada, Batanes o kung Bukidnon.
Armasi ang kaugalingon sang mga cooling remedies. Magamit sang portable fan para sa instant cooling relief. Pwede ini nga de-battery o kon rechargeable. Kung wala, magdala sang nakaandan nga abaniko. Protehira ng imo panit. Magbutang sang mga sunblock o kon sunscreen nga mayara sang SPF 50 pasaka. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian. Back diri sa kahapon lamang program, mga kabombo, may ara na kita nga lucky winner, second winner for today sa aton nga promo Buena Mano Salvo Year 17. O, makinig ng maigi dahil i-announce na ang daily winner sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Ang aton nga winner naglakip sang Surf Laundry Powder bilang iyang proof of purchase. Malapit lang, one ride lang. Makalabot na siya diri sa Bombo Radio. Congratulations sa imo, taga Ibierna Street, Iloilo City, 37 anyos ang edad. Renante Sangalan, congratulations! Ikaw ang ating nga winner sa sining nga oras. Kadto ka diri, dala ka sang imong mga IDs. Nagahulat ang very exciting prizes mo. Ang aton nga transistor radio nga wala nakaangot sa isa lang gid ka station and may 500 pesos cash kapag kag kung may ara ka dira nga radyo nga nakaangot sa isa ka istasyon, bitpita ina, kaya may kabaylo ina. So, kadto ka na diri sa liwat, Renante Sangalan, sa Ibierna Street, Iloilo City, our second winner for today. And balikan ta ang aton nga ginsuguran nga istorya diri from Wonderful Girls ng Southern Iloilo. So, Tita Regine, nagligad pagid mga inadlaw. Nagsag-ob sa bubon ang paryente namon udtong adlaw. So, nagapatulong siya. May nakita siya babae, nagapaligo. Malaba ang iya buhok. Sa malapit na siya, nadula ang babae. Siling nila, tamawo kuno ang babae. Basi magulang namon. So nagaedad ako, 6 ka tuig, grade 1 na ako. Serum na, kag mag-abot kami, kay malayo eskwelahan sa balay. Gitagaan ako ni nanay bayo kag underwear. Agod nga ilisan ko akong bayo. So, ginsuksok ko na, ginkadlawan ako sa manghud ko, kay bayo ko kag panty, katsa. Waging kanta pa niya, kag gintuluan siya sa amon magulang, amo iniiya kanta, cha-cha-cha, panty nini, katsa. Ang bayo may sun, moon, star pa. Haha. Anyway, nagsunggod ako, ginuba ko bayo ko kag underwear, kag magdalagan sa puno sa dako nga kahoy, kag maghibi. Tingin tawag ko si Manang, hinali lang, may aninipot or firefly nagpalapit sa akon. Gindakop ko. Paborito ko gid nga hampangan ang aninipot. Kung may makadto sa balay, aninipot, ginadakop kag hampangan ko. Dugay-dugay nagdamo ang aninipot. Ginapamangkot ko kung nakita nila magulang ko. Nagtipon sila palibot sa akon. Sa mabatian ko, panawag ni nanay. Nagkadto ako sa iya. Ginputos ni ako patadyo nga dala niya, siling ni nanay, way kabayo, ginpulihan ka siguro kalamok, gahipos lang ako. Wala si nanay kabalo, aninipot ang nagdapo sa akon. Engineer, dali lang kita, pwede mo pa lapit-lapit naman gamay. Okay, may gina-request lang kita diri, no, sa aton nga partner. Sa pagpadayon, nagligad mga binulan, nagmasakit akong magulang. Ginpabulong ni nanay sa Ceruano. Ang siling sa Ceruano,
halit sang taglugar sa uma namon. Gindagaan sang serwano, manok nga ginabutang sa simat. Sa maayo na siya, nagpabulig siya sa mga tao arado sang uma. Gintam na nila sa magulang ko paray, mais, tauri, kadyos, monggo, kag mga kararuton. Nagsagod sila baka, karbaw, kanding. Si nanay nagsagod baboy kag manok. Permi lang sako, mga magulang ko sa uma. Talagsalan sila nagaobra. Sang ma-harvest na, tinamnan sa mga magulang ko sa uma, nagasulubra lang sa kamalig, naginhimo nila. Kada Domingo, nagasimbagid kami sa magulang ko nga babae. Nagligad mga tinuig, 14 anyos na ako, kag dalagitan ako no ako siling ni nanay. Malaba akong buhok. Sang isa ka adlaw, nagsuksok ako shorts nga pula. Siling ni nanay, angayan ko no ako sang shorts ko nga pula, kay nagapugati ko no akon paa. Tinagsag-ob kami sa magulang ko sa bubon, udtong adlaw na, kay damo tawo nagsag-ob. So pagabot namon sa bubon, lubog ang tubig. Ginsag-ahan namon sa magulang ko. Sa may unod na tubig bubon, ginsudlan namon suludlan, kag magpuli. Pagabot ko sa balay, dugin tuyo ako. Naghigda ako sa malaba nga bangko, natulugan ako dayon. Nagdamgo ako, may nagsaka tawo sa balay, nagatindog sa pertahan, kag nagakadlaw tubang sa akon. Ginatulok niya ako, kag daw anhon niya ako. Dugay-dugay nagpalapit siya sa akon, uyatan niya kamot ko kag paa. Nagsinggit ako, sa nabatian ko tingog ni nanay, nagbugtaw ako. Ginpukaw ako ni nanay, kag nagasinggit ko no ako. Wala ako magsugid kay nanay, sang akon damgo. Sugod sadto, wala na ako nagsuksok shorts nga pula. Bangod sa shorts nga pula, ginkursunodahan ako sang taglugar. Nagligad pa tinuig, nagmasakit isa ko ka magulang. Tabuan nagkadto bantog nga serwana nga tagabukid, siling niya kay nanay. Ang masakit sang bata mo, halit sang taglugar. Ang duha ka kahoy nga dalag ko, malapit sa inyo balay, palasyo nila sang tamaw. Dira nila gindala bata mo, ginhimo siya nga reyna. Ang lugar nga matapan sa tupad sang duha ka kahoy, amo ang plaza nila sa mga taglugar. Madamo naga-estar dira. Kinahanglan, dagaan sang itom nga baboy ang taglugar, agud indi na sila maghalit sa inyo. Sa gilayon, nagbakal si nanay baboy nga itom, kagindaga sang serwano sa taglugar. Samtang nagaobra ang serwana, nagakurog siya, bangod madamo nga taglugar ang iya ginaatubang. Sang matapos ng seremonya sa pagdaga, nagsugid ang serwana, nga sari-sari nga taglugar ang naga-estar sa uma namon. Nagsugid magulang ko, nga permi ko na siya kabati, lungkagay pinggan, kung kaisa, mahaklo niya, mahumot niya pinirito. Kaagi man kuno, nga daw may nagapaligo sa bubon. Sang tanawon niya, wala tawo ang bubon. Siling sang bantog ang serwana, sugod subong, hindi na sila maghalit sa inyo. Kay gindagaan na sila, itom nga baboy. Nagligad pagid tinuig, nagmasakit si tatay sa Negros. Halin sang paghalin niya, wala gid siya kadumdum sa amon ng mga bata niya. Nagpangabuhi siya kuno nga nagaisahanon. Ginkadtuan sa magulang ko si tatay sa Negros, kag ipa-hospital. Sang maayo na siya, gindala siya sa magulang ko sa balay. Nalipay kami ng mga bata niya, kay kompleto na amon pamilya. Bisan ginbayaan kami ni tatay, sang jutay pa kami, tatay mangyapon namon siya. Kag dira sa ila ni nanay kag tatay, naghalin ang amon pamilya. Wala naman si tatay problema, kay madamo man patubas sa mga tinamnan sa mga magulang ko sa uma. Ginatagan sa magulang ko si tatay baka nga nagabata kag manok, agud may kalingawan man si tatay sa uma. Nalipay gid si tatay sa ginhimo sang magulang ko. Bangod sa pagbinuligay sa mga magulang ko sa mga ulubrahon sa uma, nagtawhay amon pangabuhi. Bisan grade 4 lang ila natapos, malipayon sila. Wala na sila gana magpangasawa o kung magpamana. Si nanay, nagpahuway obra sa uma. Sa balay lang siya. Ang obra ni nanay sa balay, kaon kag tulong.
wala na siya ginapaobra sang magulang ko. Ako kag manghod ko, ginapa-eskwela sa magulang namon high school. Wala nagpadayon eskwela sa college manghod ko, kay ginatamad siya magtuon. Nag-obra na lang siya sa Iloilo City. Sa ulihi, ginbangungot siya kag napatay. Ako, nagpadayon sa college sa kurso nga AB Pol-Sci. Pero third year lang, kay nag-shift ako sa HRM. Kay may boardmate ako nga nag-aobra sa hotel. HRM graduate siya. So mag-graduate na ako sa college, nag-apply ako kag naka-obra man ako. So diri na lang kutob ang akon tuman kalawig nga sulat. Siguro kapoy ka na Inday Regine sa pagbasa. Tawag lang ako sa kay Wonderful Girl sang Southern Iloilo. And thank you so much, Inday Regine. God bless you and your family always. Thank you man sa kahapon lamang program. Ang akon madugay na nga tinago nga kasaysayan, napautwas ko. Madamo man nga luha ako nagtulo, samtang nagahulat ako, or nagasulat ako. Kag Inday Regine, Palihog Basa, April 10, 2023. P.S. Inday, amo ini nga pamilya ang ginhalinan sang pamilya ni Martyr Girl, nga wala sang liwan, kundi ako. Alright. Ang kasaysayan ni Wonderful Girl, sa jutay pa ako, tubtub nagdalaga na ako. Gilain ko lang ang code name. So madamo pa ang kasaysayan ang ako na mapadala sa KLP. Madamo man ang nagapamati diri sa Bombo Radyo Iloilo sa among nga lugar. Sa liwat, si Wonderful Girl sa Southern Iloilo. Ka-mysterious, no? Pila ka mga utod mo ang nagkalamatay, hindi maintindihan. Ang rason ko nga, And then, kadamo ang nagapati, ngang imo nga magulang, ginpangasawa sang tamawo, kag arada siya, no? Sa sinang mariit nga lugar. May duha kadako nga puno sang kahoy, and in between that, may suba, kag dira ko no? Sa kilid sina ang plaza, kag dira naga-estar ang madamo nga mga taglugar. We do not know. Ano gid man ay no? Ang matuod nga mga rason sa mga kamatayon nga ini, sang imo pila ka mga kauturan. Well, sa una, ang mga tao nagarely gid sa mga serwano, sa mga merko, kag hindi tayo uso sa una, no? Ang mga doktor, ang mga hospital, syempre, tiyempo gera pa, so kabudlay sa pagsinarayo sa mga tao and ara sa bukid. So, ang first thing nga nagasulod, no? Ang first person nga ara sa ila kaisipan, if ever, may ara nga nagalain ang pamatsyag, may ara nga nagamasakit, serwano gidayon. And amuna nga mga istorya ang ilang ginhatag sa inyo. But, well, ang imo nga amay, sabahin sang imo nga amay, ito ka pinasahi man, no? Simple lang siya nga naglakat, kasi gibayaan niya ka mo, kag imo nga mother. Why naman gani iya nagbother ay imo nga mother, no? Kay kilala niya ang inyo nga father, nga kung susulod sa balay, ginasa ang tanan niya mga trabaho, sa inyo nga mga kauturan. And then, sinanay ninyo, siya man ang nagapanrabaho. So, ulihin nag-decide na gid siya, no? As in, malakat na lang siya, Kay siguro, ano, doon ginapanamdom niya, doon hindi niya makaya siguro. Nga sagudon ka mo, nga pila ka mo kabilog. And so he opted, maglakat sa Negros, nagpangabuhi, nga nag-iisahanon. But ang magulang mo, who has a very good heart, ginapas niya, ginkatuan niya ang inyong father, kag samtang nga nagamasakit, no, ginkatuan niya to, and gindala niya balik dira sa inyo. Kagkarami man sa inyo, no, kadasig, gin-accept nyo, gin-patawad nyo, as in, parang walang nangyari, gin-intindi nyo lang. Kag, even ang inyong nga mother, gin-baton liwat ang inyong nga amay. And so, nagtingob ka mo. Kag, ang inyo nga kalipayan is because, nakita nyo, tingob buo ka mo liwat bilang isa ka family. So, forget about what he did,
Forget about the past. Sige lang, manugod kita liwat. Ito kaayo man. No? Well, anyway, thank you so much, Gid, sa imo gina-share diri sa amon wonderful girl sa kaya in Bay of Iloilo Province. Though hindi ta na gid ang ma-insert pa diri ang imo nga letter because we're already doing overtime. But anyway, sige, siguran ta ang imo nga letter, boss. And sa isa pa gid ka nagsulat diri, pero daw today niya man, no, nga ginhatag ang iyang handwritten nga kasaysayan. Nag-request man siya nga kung pwede subong mga adlaw, pasensya gid. Hindi naton mahimo, but we will try. Kadamo sa mga pa-schedule sang ilang mga stories, so pasunudon talang gid. Anyway, I'm so very happy. Damo nga letters ang gin-turn over sa akon sa pag-abot ko diri sa station. And I'll also check ang ato nga email. I'm sure kadamo man sa nagpadala sa ilang mga istorya. And thank you gid sa imo Nancy San Lapos for reaching out to me. Siya ang nag-reach out through email nga naghatag sang iyang contact number. Sige, just wait for my call. Salamat gid. Ang pag-interview ko sa imo would be on April 15. Well, this is it for us for today. Mga kabombo, madamo yun nga salamat. Ang inyong stories, I'll be waiting for them. I-email lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you again sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Balikay kita tomorrow, so see you again. Madami nga salamat. Good afternoon and God bless.